ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Nobyembre 8, tuig 2024. Thank God it's Friday! Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 47 dias na lang, kagapasko na. Sa gihapon ini mga alaga ni mga kurman, Bombot Shama Blanco Hover, kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Sospek nga nag-ako, nagtiro patay sa kay Anay Punong Barangay Giovanni Triste. Nagpangayo sa pasaylo sa pamilya. Suspitsado suspitsado or ining biktima inugalubong na. Sa dugang pang mga balita, Disaster Preparedness Top Priority or Top Priority sa Iloilo Provincial Government. Inimay kang tanan sa ika-11 nga tuig anibersaryo sa Bagyo Yolanda. Sa dugang pang mga balita, kaga impormasyon, direct flight halin sa Iloilo pakanto sa Guam. Ginaplanuhan ni Acting Mayor Jeffrey Ganzon nga matigayon. Sa police reports, lalaki pilason matapos ginabanggaan kag ginbuno sa banwasang Kalinog. Sa aton siniiya nga mga kabombo padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Subong adlaw, Biyernes, ginalibot na sang bombo patrol ang inyo sining mga entries nga ginapanghulog sa mga designated drop box centers naton sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. Tubtubwas las 12 sa udto ang deadline sa mga kabombo naton nga luyag nga maghingagaw sa paghulog sang entries diri iya sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat ginakolekta na sa karon sang Bombo News Team sa mga Dropbox centers ang inyo siniiya nga mga entries nga ginpanghulog. Kung naluyag ninyo magdugang pagid sang madamo sini nga entries, pwede gid kamo makadalikat diri iya sa istasyon sang Bombo Radio kag maghulog sa inyo sini nga mga entries bangod tubtub las 12 sa udto pa kita. Sarang iya nga magpaton sa inyo sining mga entries sa for week number 1. 6.5 million pesos in total prizes nationwide sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Sa aton sining mga kabombo, daily draw naton tatlo ang mga daog kada adlaw. Lunes tubto Biyernes ang mga tagdaog sarang makabaton sa 500 pesos nga cash, gift pack nga valor 720 pesos. Kag subong man may special draw kita kun sa diin ang winner ang mga daog sa 500 pesos nga cash kag limited edition sa nga radio nga may LED light, flashlight, pwede iya sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Kag labi kag labaw sa tanan wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan, hindi iya fixed dial. Kag syempre sa mga kabombo naton di kamo magkalipat nagahilapit man sa karon sa masunod na iyang Sabado, Nobyembre 16. Dugong Bombo 2024, a little pain, a life to gain. Sa aton sining mga kabombo, preparahin nyo na ina. Dapat hindi ka mo magpulaw, hindi ka mo magpa-stress. Dapat healthy kag subong man mag-inom sang damo sining tubig. I-rehydrate gid or dapat hydrated ang inyo sining lawas para pag-abot sang adlaw sang Sabado, Nobyembre 16. Preparado na kamo nga magdonar sa inyo sining dugo. Mangin successful blood donor sarang makaangkon, makabaton sang limited edition sang Dugong Bombo t-shirt. O kaling kiti ining Dugong Bombo t-shirt naton sa aton sino makabombo, first come first served ini. Kung makauna ikaw, mangin successful blood donor, ati sarang ikaw makabaton sang limited edition nga Dugong Bombo t-shirt.
So sa aton sining nga mga tagpalamati sa liwat markahi ang kalendaryo Nobyembre 16 Sabado nga adlaw. Dira kita iya sa may cover the gym sang Iloilo Science and Technology University. Kagapon nakabisita ang Bombo kag Star FM dito sa may Isata University. Kampiyon daw halos iya kada tuig may bag-o sini nga mga proyekto, may mga ginatukod sini nga mga matahom sini iyang learning center para sa mga estudyante. Kag tiamo sinabanwa ang aton sini nga maging partner man karon kaupod sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Kag subong man Philippine Red Cross ang dugong Bombo 2024, a little pain, a life to gain. Ang detalye sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita lakip na istoryahan taman ang scheduled power interruption sa Nobyembre 9 sang More Power balikan tayo ni matapos sa mga dalakuan ng mga balita direktamente karon sa Bombo News Center. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Nobyembre 8 tong 2024, 47 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 20 munisipalidad sa Cagayan total blackout dahil yan sa mga nasirang linya ng kuryente sa pananalasa ng bagyong Marce. Ating ulat panahon ng Typhoon Marce humina na habang patuloy na kumikilos sa Pakanluran, Timog Kanluran papalayo sa ating bansa. Samantala, mahigit 20,000 mga individual apektado naman ang bagyong Marce ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Ang pambansang pulis at tiniyak naman na nakantabay ang kanilang mga search and rescue team. Samantala, ang Philippine Maritime Zones at the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ganap na ang batas matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw. Sa ating provincial report, libo-libong pamilya sa Northern Luzon nananatili naman sa mga evacuation center. Malawak ang clearing operation isinasagawa ngayon. Kasunod pa rin po yan ng pinsala ng bagyong Marce. Ating balita sa ibayong dagat, ang Vatican City binati si Donald Trump sa kanyang pagkapanalo bilang Pangulo ng Estados Unidos. At sa sports balita naman, ang Wolves nalusutan ng ang Bulls sa Korean na 118-112. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Siniguro ng Department of Social Welfare and Development na may sapat na nakahandaring mga tulong para sa mga biktima ng bagyong Marce sa Northern Luzon. Ito ho'y sa kabila ng tuloy-tuloy na mga relief operations na ginagawa ng ahensya mula pa noong manalasa ang mga magkakasunod na bagyo sa Pilipinas o iba't bang bahagi ng ating bansa. Pinakahuli rito ang Severe Tropical Storm Christine at Super Typhoon Leon. Ayon sa ahensya, mayroong 220,000 na family food packs na nakapreposisyon sa mga bodega nito sa Northern Luzon na nakahandang ipamahagi sa mga biktima. Maliban sa mga nagamit na at nakatakda ng ipamigay sa mga naunang nasalanta ng Bagyong Leon at Christine, sinabi ng Social Welfare Department na mayroon pang 1,338,000 mga family food packs na maaari pong ipadala sa mga nasalanta ng bagyo. Ang mga ito ay nasa strategic locations sa Luzon. Samantala, ayon sa ahensya, tuloy din ang repacking at production ng mga family food packs para kahit maubos ang mga kasalukuyang bulto ng mga ito ay may maipapalit sa bawat bodega. Sa iba pang mga development, kaugnay pa rin po sa bagyo, hindi rin nakaligtas ang Philippine Coast Guard Station na nakabase sa may Santa Ana, Cagayan sa hagupit ng bagyong Marce. Maalalang unang naglandfall ang naturang bagyo sa naturang bayan at nagbuhos ng malawakang pagulan kasama ng malalakas na bugso ng hangin.
Sa tindi ng hangin, nasira ang malaking bahagi ng Coast Guard Substation Office, kabilang na ang bubungan, kisame, mga bintana at ilang panggamit ng naturang himpilan. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagtamo ng 40% ng partial damage ang naturang opisina, kung saan pinakamalaking bahagi nito ay doon ho sa bubungan. Wala namang nasugat ang mga personnel at agad nakalabas ang mga ito bago pa man ang tuluyang pagkasira ng kanilang opisina. Bombo Weather Update. Tanghali, narito na ang ating ulat panahon. Humina na nga itong bagyong Marce habang patuloy na kumikilos dito ho sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Papaluyo pa rin yan ng ating bansa. At huling namataan nga itong sentro ng naturang bagyo sa layong 100 km west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot na lamang sa 140 km per hour malapit sa gitna at pagbugso naman ng hangin na umaabot sa 170 km per hour. Kumikilos ang naturang bagyo pakanlurang timog kanlurang direksyon sa bilis na 20 km per hour. At dahil nga dito, nakababa na lamang itong tropical cyclone wind signal number 2 sa ilang lugar sa northwestern portion ng mainland Cagayan, western portion ng Apayao, Abra, Ilocos Norte at northern portion ng lalawigan ng Ilocos Sur. Nakataas na lamang din itong tropical cyclone wind signal number 1 sa lalawigan ng Batanes, Babuyan Island na lalabing bahagi ng mainland Cagayan, northern at western portion ng Isabela, northern at western portion ng Nueva Vizcaya, maging ang northwestern portion ng Quirino, nalalabing bahagi ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng lalawigan ng Ilocos Sur, La Union, northern at central portion naman ng lalawigan ng Pangasinan. Mga kabombo, patuloy nga na kumikilos itong bagyo pakaluran at lalabas nga sa Philippine Area of Responsibility ngayong hapon o mamayang gabi. Inaasahang hihina pa ito hanggang sa mga susunod na oras dahil sa tuyong hangin na dulot naman ng umiiral na northwesterly o easterly wind flow. Posibleng mapanatili nito ang typhoon category hanggang sa makalapas nga ito ng tuluyan sa teritoryo ng ating bansa. Habang patuloy pa rin nating minomonitor naman itong nabuong low pressure area sa labas naman ng Philippine Area of Responsibility na may lalayong 1,830 km east southeastern Luzon. Inaasahan nga papasok ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon o kaya naman ay bukas ng gabi. Bombo Genesis. May tracking na ba tayo as early as now, Bombo Victor, dito sa LPA kung ano yung direksyon na tatahakin o wala pa? So far, Bombo Genesis, ito ay low pressure area pa lamang. So halos wala pang paggalaw na nangyayari itong naturang bagyo at ibabahagi natin sa ating mga kababayan itong magiging galaw nito sa mga susunod na oras, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo Victor. Balik sa Bombo Genesis. Sa iba pang mga development, kaugnay pa rin po sa naging epekto ng bagyong Marce na panatili ho ng karamihan sa mga dam sa Luzon, yung pong normal na level ng tubig sa mga ito sa kabila po ng mabibigat na mga pagulan dulot po ng bagyong Marce. Batay sa inilabas na update ngayong pong araw mula ho sa Hydrology Division ng Department of Science and Technology na natiling normal ang level ho ng tubig sa maraming dam sa Luzon at tanging ang Binga Dam lamang ang nagbukas ng isang floodway gate kasunod na matinding buhos ng ulan. Meron po itong 30 o 30 sentimetrong opening pero mas mababa na po ito mga kabombo kumpara ho doon sa 50 sentimetrong opening kahapon. Ito ho'y naglalabas ngayon ng 94.4 cubic meters per second. Ang Ambuklaw Dam na dati pong nagbukas ng gate kahapon bilang paghahanda sa mabibigat na pagulan ay tuluyan na rin pong nagsara ng floodway gate kanina pong alas 3 ng madaling araw. Sa kasalukuyan, napapanatili ang below normal high water level. Yan pong level ho ng tubig sa lahat po ng mga dam habang patuloy din na binabantayan ng mga ito. Sa iba pang development naman, kinumpirma ho ng National Grid Corporation of the Philippines ang pagkakasira nito hong Lalo Santa Ana kilovolt line sa lalawigan po ng Cagayan matapos na manalasa ito nga hong bagyong Marce. Una nang naglandfall ang naturang bagyo sa naturang probinsya, dala po ang malakas na hangin at ang hangin na sumira rin sa ilang mga kabahayan at mga infrastruktura. Batay sa datos po ng National Grid, naitala ang pagkasira sa naturang linya pasado alas 9:24 ng umagang ito. Matapos na maapektuhan ang nasabing linya, iniulat po ng National Grid na nawalan ng supply ng kuryente ang Cagelco 2. Nagpadala na rin ng mga tauhan ng NGCP para ho sa pagsasaayos sa lahat ng nasirang linya.
Samantala, kaugnay pa rin sa mga bagyong tumatama sa ating bansa, tiniyak naman ng Department of Budget and Management o DBM na sapat ang pondo ng gobyerno para sa mga susunod pang kalamidad na tatama sa ating bansa. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, maraming mapagkukunan ng pondo ang pamahalaan kaya't walang dapat na ipag-alala ang publiko. Ginawa ng kalihim ang naturang paglilinaw matapos nga nasabihin ng mga kritiko ng Administrasyong Marcos na ubos na ang pondo ng pamahalaan na siyang gagamitin sa pagtugon sa mga susunod pang kalamidad. Karamihan kasi sa mga kritiko ay kinokonekta ang sunod-sunod nga ng mga bagyo at itong El Nino phenomena tumama sa ating bansa kung kaya't naubos umano ang pondo ng gobyerno. Paliwanag ng kalima, abot sa 30 billion pesos ang Quick Response Fund ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang Department of Social Welfare and Development, Department of Public Works and Highways, Department of Agriculture, Department of Education, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Department of Transportation, Bureau of Fire Protection, Office of the Civil Defense at Department of Health. Nilino naman ng opisyal na may natitira pang 7 bilyong piso na Quick Response Fund para gamitin ng mga ahensya sa kanilang mga isasagawang pagtugon sa kalamidad. Ang naturang halaga ay tira mula sa pondo na inilabas nga sa pagtugon para yan sa Bagyong Christine, Leon at Bagyong Marce. Pwede naman kunin ang 7 bilyong pusong pondo mula sa Unprogrammed Appropriation Contingent Fund at Local Government Support Fund. Samantala, mga kabumbu, pumalo na ho sa 6.83 billion pesos ang halaga po ng pinsalang iniwan ng severe tropical storm Christine sa sektor ng pagsasaka. Ito ay batay sa updated report ng Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center na inilabas lamang. Lumubo rin sa 171,080 ang bilang ho ng mga magsasaka at mga mangisda na naapektuhan sa pananalasan ng naturang bagyo mula ho sa 143,000 na 2 araw na ho ang nakakalipas. Makikita ho ninyo sa inyo pong mga screen ang ating mga figures. Maabot na rin sa 317,316 metriko tonelada yung pong natukoy na production loss mula ho sa 141,971 hektarya ng mga sakahang apektado. Natili pa rin ang pinaka-apektado ang rice industry na nagtamuhon ng kabuang 5.05 billion pesos na siyang pinsala, habang ang nalalabi ay pinaghahati-hatian na ng mga industriya ng mais, fisheries, poultry at iba pa. Sa kasalukuyan, wala pang datos ukol po sa pinsalang iniwan ng Super Typhoon Leon sa sektor ng pagsasaka. Ayon po sa Department of Agriculture, hindi pa rin po kaaya-aya ang weather situation sa mga lugar na naapektuhan ng naturang super typhoon para humagsagawa ng field validation. Ang mga naturang lugar ay isa rin pong dinaanan ngayon ng Bagyong Mercy. Samantala, ito namang mahigit 20,000 na individual apektado ng Bagyong Marce ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang Philippine National Police naman tiniyak na nakaantabay ang kanilang search and rescue teams. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Umabot na sa mahigit 20,674 na individual ang naapektuhan ng Bagyong Marce mula sa 3 rehiyon sa bansa. Batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang naturang bilang ay mula sa Region 1, Region 2 at Cordillera Administrative Region. Katumbas ito ng nasa 7,233 pamilya at mula sa bilang na ito nananatili sa iba't ibang evacuation center ang nasa 3,958 pamilya o katumbas ng 11,476 na individual. Sa ulat naman mula sa Office of the Civil Defense, gumuho ang lupa at umapaw ang ilog sa bayan ng Adams sa Ilocos Norte na nagresulta naman sa isolation ng 2 sityo. Habang tinututukan o binabantayan naman ngayon ang Abra River kung saan tumaas ang level ng tubig kaninang madaling araw. Samantala, tiniyak naman ng Philippine National Police na nakaantabay ngayon ang kanilang search and rescue teams. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, bago pa man tumama ang bagyo ay nakahanda na ang kanilang puwersa kahit pa patuloy pa rin ang isinasagawang relief operations sa mga apektado ng nagdaang bagyong Christine at Leon. Ating pong mga SAR personnel po, yung Search, Rescue and Retrieval Operation Team remains on standby po para po kapag may mga kailangan po ng mga efforts, particularly preemptive evacuation, ay nandoon po yung ating mga PNP. So yung mga affected pa rin po ng Typhoon Christine and Leon, they remain at least coordinated po yung efforts po natin.
natin doon. At ang PNP naman is always considered as the first responders po, and the field commanders knows the drill po on what to do in pagka may mga bagyo po na paparating at during the onslaughts po ng bagyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita ng ating pong tinutukan, lalo pang idiniin itong si dating Police Colonel Eduardo Asierto, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa umunoy pagpuprotekta ng dating Pangulo sa ilang drug personalities. Noon pong panahon na siya pa ang Pangulo ng Pilipinas. Sa naging pagtatanong nitong si Batangas 2nd District Representative Hervil Luistro, ukol ho sa isinuwalat nitong si Asierto na intelligence report kaugnay sa umunoy pagkakasangkot ng mga negosyanteng sina Michael Yang at Alan Lim, sinabi nitong si Colonel Asierto na mistulang nagprotekta sa dalawang negosyante si dating Pangulong Duterte sa kabila po ng kanyang kampanya kontra iligal na droga. Maalalang sinabi ni Colonel Asierto na ibinahagi niya sa Malacanang ang kanyang nalikom na report o intel report na nag-uugnay sa dalawang negosyante ukol sa illegal drugs trade. Pero sa halip na tugunan nito ng nakaraang administrasyon, lalo lamang umanong naggalit si Duterte sa kanya at kinalaunan ay naglabas pa umano ng 10 milyong pabuya para siya ay tuluyan lamang mahuli. Narito ang bahagi po ng pagdinig kung saan tinatanong nitong si Congresswoman Luistro etong si dating Colonel Asierto. And you believe that this is the reason why the President took that report so negative against you to the extent that he offered 10 million for your capture and he's asking the police why you're still alive? Yun po ba yung dahilan? Dahil dinisclose nyo na may close relationship ang presidente kay Michael Yang. Wala na pong iba. Maari nyo po bang ikwento sa amin yun? Opo, noong April po, 2016, panahon po ng kampanya, ibinigay po sa akin ng aking asset yung impormasyon tungkol kay Michael Yang at ipinakita niya yung picture na nasa loob sila ng eroplano, magkatabi si Michael Yang saka si then Mayor Duterte at si Bongo na nasa likod. Ang sabi niya sa akin, Sir, yan si Michael Yang, involved yan doon sa Davao na ni-raid nyo dati. Sabi ko, bakit siya involved? Basta involved yan, sir, na doon sa Davao. At lagi niyang kasama ngayon si Alan Lim. Sabi ko, sino naman si Alan Lim? Sabi niya, si Alan Lim, sir, yan yung nahuli sa Cavite. Pero na-dismiss ang kaso. So, yun po yung basic information na binigay sa akin. Ayon pa kay dating Colonel Asierto, na-discover ng kanyang team na pinoprotektahan talaga ni dating Pangulong Duterte sina Lim at Yang noong pagkapangulo pa lamang nito. Dahil sa hindi niya madispute ng administrasyong Duterte ang kanyang mga inilabas na intel report, tuloy na lamang siyang siniraan ng nakalipas na administrasyon. Narito pa ang bahagi po ng kanyang pahayag. Na-discover namin yung protection na ibinigay ni Pangulong Duterte sa dalawang drug personalities na si Michael Yang at si Alan Lim. Hindi nila ma-dispute yung aking report. Ang ginawa nila is siniraan ako at yung team ko. Yung isang kasamahan ko na gumawa ng report, binukot at ang isa ay binaril, namatay. During that time, Mr. Chair, walang Michael Yang eh. Ang alam ko lang na sinabi ni Colonel Asierto is Johnson Chua, which is both. Talagang subject namin dalawa yon. But there was no... Kuha po yan mga kabumbo dun sa pagdinig kahapon ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Again, para ho sa panig ho ng pamilya Duterte, bukas po ang Bombo Radio Philippines para ho sa anumang mga paglilinaw ukol pa rin sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan, lalo ho ng pangalan nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa umano'y proteksyon ng iligal na droga noong panahon na siya po nanunungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. Samantala, tiniyak ni Representative Dan Fernandez at Representative Benny Abante na kapwa-co-chair ng House Quad Committee na nakahanda silang mag-inhibit sa pagdinig dahil sa isyu ng pamimilit umano nila kay Police Chief Colonel Hector Grijaldo na magsinungaling. Kung maalala, itong si Colonel Grijaldo ang siyang nagkumpirma sa mga naging nilalaman nga ng affidavit ni retired Police Colonel Rui Nagarma. Partikular na rito ang patutuo ni Garma sa umano'y reward system sa drug war ng dating administrasyong Duterte.
Ayon kay Abante at Fernandez, bukod pa sa pag-inhibit ay handa rin silang matanong ng komite hinggil sa mga paratang na ibinabato laban sa kanila nitong si Colonel Grijaldo. Paliwanag ni Fernandez na ang kanilang gagawing hakbang ay upang mapanatili na ang pagkakaroon ng transparency, impartiality at tapat na investigasyon ng Quad Committee. Binigyan din pa ng mababatas na layon lamang ng pagdinig na malaman ang katotohanan o totoong nangyari sa panahon ng war on drugs. Sa kanilang pag-inhibit umano ay mapapanatili niya ang integridad ng komite. Samantala, hindi naman nga sumipot itong si Grijaldo at kaya pinatawan ito ng show cause order para yan sa susunod naman na pagdinig. Sa liham na ibinahagi ni Grijaldo, iniinda umano nito ang masakit na balikat kaya hindi siya makakadalo. Sa iba pang mga development, kaugnay pa rin po sa naging pagdinig ng Quad Committee, naniniwala naman ang naturang komite na layon ng naging testimonya sa Senado nitong si Police Colonel Hector Grijaldo na pahinain ang kanilang investigasyon. Particular nila na sinabi, itong si Grijaldo sa Senate hearing na pinilit daw siya nitong sina Congressman Dan Fernandez at Bienvenido Abante Jr. na kumpirmahin ang umiiral na reward system sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Sa ikasampung pagdinig nga, mga kabombo ng Quad Committee, pinasinungalingan ng dalawang abogado ni retired Police Colonel Ruina Garma ang akusasyon nitong si Grijaldo laban kina Fernandez at Abante. Partikular ang pagpapabulaan din ng lawyer o nitong sina Attorney Emerito Kilang at Rotiv Comicad sa akusasyon nitong si Grijaldo. Naniniwala naman ang komite na sina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senator Bato de la Rosa at Senator Bongo ang umano'y nagutos kay Grijaldo na maglabas ng nasabing mga testimonya. Nanindigan naman ang Quad Committee na matibay ang pagpapatutuo nitong sina Garma at retired Police Colonel Jovi Espinido hinggil sa pagpupundo sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon kung saan ay binibigyan umano ng gantimpala yaong mga pulis na nakakapatay ng mga hinihinalang drug personalities. Samantala, ibinida naman ng House Quad Committee ang accomplishment ng Marcos administration kung saan umabot sa 49.82 billion pesos na laga ng illegal drugs ang nasabat kumpara sa war on drugs ng Duterte administration na tinawag nga na bloody drug war at nasa 25.1 billion pesos ang nasabat. Ayon kay House Quad Committee Lead Chair Surigao del Norte, Representative Robert Ace Barbers, ang nasabing datos ay nakuha mula sa official report ng PDEA, Philippine National Police at National Bureau of Investigation. Sabi pa ni Barbers, ang nasabing datos ay kabaliktaran sa mga pahayag ng dating administrasyon na matagumpay ang kanilang kampanya laban sa illegal na droga. Sa Marcos administration, mahigit 800 na mga drug suspect ang nasawi, habang sa ilalim naman ng Duterte government ay umabot ng mahigit 20,000 ang mga nasawi na sinasabing extrajudicial killing. Sa panig naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi nito na bumaba ang krimen sa bansa dahil napanatili ang peace and order sa Pilipinas. Binigay din ni Barbers na bagamat pareho ang layunin ng dalawang administrasyon na labanan nga ang illegal na droga at panatiliin ang peace and order, ang approach ng dating administrasyon ay agresibo at naging marahas. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Ace Barbers. The anti-drug campaigns under former President Rodrigo Duterte from July 2016 to July 2018 and the current President Ferdinand Marcos Jr. from July 22 to early 2024 represent contrasting approaches in tackling illegal drugs and the crime in the Philippines. While both administrations aim to reduce drug-related crimes, their methods and resulting outcomes reflect significant strategic and operational differences. Here is a detailed comparison of the first 2 years of the administration's campaign. As has been shown earlier, ang numero po ay hindi po nagsisinungaling. Ito po ay galing sa Philippine National Police. Yan ang naging paliwanag ni Representative Ace Barbers. 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga development, umaasa si Senator Loren Legarda na sa muli pong pagupo ni Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, mapapaigting pa ang kooperasyon sa pagitan po ng Pilipinas at ng Estados Unidos, particular na sa mutual interest tulad na lamang ng economic resilience, climate action at regional security, lalo ho dyan sa may Indo-Pacific region.
Ayon kay Legarda, ang Diplomatic and Defense Alliance sa Pilipinas sa United States ay matagal nang nagsisilbing haligi ng katatagan sa Asia-Pacific, gabay ang kapayapaan, seguridad at paggalang sa soberanya. Bilang advocate ng kapayapaan at demokrasya, sinabi ng senadora na iginagalang umano niya ang pagpapatuloy ng democratic governance sa Amerika na matagal nang kaalyado ng Pilipinas. Umaasa rin itong si Senate President Jesus Escudero at Robin Padilla na makabubuti sa bansa ang muli pong pag-upo ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Ayon kay Escudero, bagamat hindi niya masasabi kung ano ang gagawin at hindi gagawin nitong si Trump, naniniwala siyang naging maayos ang relasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos sa ilalim po ng kanyang pamumuno noong 2016 hanggang 2020. Nagpaabot naman ng pagbati si Padilla kay Trump sa tagumpay na nasungkit nito sa katatapos lamang na halalan. Bombo International News. Binati ng Vatican City ang bagong halal o itong presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump. Ito ay sa kabila ng pangamba sa Republican President sa kung paano niya reresolbahin ang mga kaguluhan sa mundo na sinabi niya sa kanyang kampanya. Kaugnay nito, ayon kay Italian Cardinal Pietro Parolin, Vatican Secretary, na magkakaroon ng karunungan ang nahalal na presidente sa pagtugon sa mga hamon sa mundo. Ito ay marapat na taglayin ng isang leader ayon din sa Biblia. Dagdag pa niya na umaasa rin ng Vatican sa naging pangako ni Trump kaugnay sa pagtapos nga nitong gera sa Ukraine sa loob ng 24 oras para matapos na ang kaguluhan. Kababaang loob ang kailangan at isipin ang makabubuti sa lahat. Ang naging komento nito ni Parolin, ang kauna-unahang reaksyon mula sa Holy See hanggang ngayon ay wala pa ring reaksyon naman ang Santo Papa hinggil dito. Maalala na napuna ng Santo Papa nga ang naging stand ng parehong kandidato patungkol naman yan sa abortion at anti-immigrant policies. Sa iba pang mga lokal na balita, nakatakdapong idaos ang susunod na pagdinig para huyan sa kaso ng pinatalsik na miyembro ng Kamara na si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ngayon pong Nobyembre 20. Ito pong kinumpirma ng kakatalaga pa lamang bilang Prosecutor General na si Prosecutor General Richard Anthony Fadulon. Si Teves ay nahaharap sa patong-patong na kasong kriminal, kabilang na po dito ang kasong murder, attempted murder at frustrated murder. Ang dating mababatas kasi ang ituturong utak sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Degamo at iba pang mga individual na nadamay sa nangyaring pamamaril. Naharap rin ito sa hiwalay na kasong pagpatay noong 2019 sa 3 individual sa parehong lalawigan. Hindi na ibinahagi pa nitong si Attorney Fadulon ang detalye ng pagdinig dahil na rin sa gag order na inisyu ng Manila Regional Trial Court. Patuloy naman niya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Timor-Leste habang hinihintay ang legal na proseso bago po maibalik sa Pilipinas ang dating mambabatas. Samantala, naitala ng Harvard Humanitarian Initiative na tumaas ang level ng kahandaan ng mga Pilipino pagdating sa mga sakuna. Nasa 42% ang itinaas sa nakalipas na 7 taon. Ayon kay Harvard University Humanitarian Initiative Resilient Communities Program Director Dr. Vincenzo Boletino, kahit na nakikitaan ang pagtaas sa disaster preparedness sa mga Pilipino, ipinapakita pa rin ng mga datos na nasa 38.4% lang ang mga ginagawang hakbangin para yan sa disaster preparedness. Ibig sabihin, hindi pa ito sapat para sa isang bansa na laging tinatamaan nga ng mga kalamidad. Kaya naman hinimok ni Dr. Boletino ang mga Pilipino na mas bilisan ang gawain para yan sa disaster preparedness at marapat lamang na mag-invest, magplano, pag-aralan at makipag-ugnayan sa mga komunidad hinggil sa naturang usapin. Kaugnay nito, binigyan diin ni Harvard Humanitarian Initiative Director of Research Dr. Patrick Vince ang disaster preparedness ay kinakailangan na mag-invest nga sa mga lokal na pamahalaan at maging sa mga paggamit ng teknolohiya para magamit ang early warning systems. Naging basihan ng naturang pag-aaral ang tumamang bagyong Yolanda noong Nobyembre 2013 na ikalabing isang anibersaryo. Dito nakita nga na mas napabuti ng bansa kung paano paghandaan ang mga sakuna na tumatama dito sa Pilipinas. Meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kinumpirma naman ng Department of Social Welfare and Development na aabot na sa 339 million pesos. Yun pong kabuang tulong o halaga ng tulong
na naihatid sa mga naapektuhan nitong Bagyong Christine. Diyan sa may Bicol region, ang pinaka-apektadong rehiyon sa pananarasan ng naturang severe tropical storm. Sa isang payag, sinabi nitong si Social Welfare Department Field Office 5 Regional Director Norman Lorio, kabilang sa kanilang naihatid ay mga family food packs at mga kahalintulad na ayuda. Ito ho'y sa mahigit na 460,000 pamilya o halos kalahating milyon na pamilya sa may Bicol region. Nakapaghatid ito ng family food packs sa Naga City kasama na ang malinis na inuming tubig at mga non-food items. Namahagi rin sila ng mga family kits, mga hygiene kits, sleeping kits at kitchen kits sa mga sinalantang residente. Bukod dito, iniulat din ng Social Welfare Department na naglaan sila ng 20.91 million pesos na halaga ng tulong. Ito ay sa ilalim na rin ng assistance to individuals in crisis situation at ayuda para sa Kapusang Kita program na programa ng kanilang ahensya. Samantala, ito namang si Senator Tulfo, napuna ang kawalan ng presensya ng mga motorcycles sa EDSA dahilan kung bakit talamak ang mga violators. Iminungkahi sa Metropolitan Manila Development Authority na ipahiram na lang ang mga nakatambak na mga big bikes sa Department of Transportation. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo J.C. Galvez. Napuna ni Senate Committee on Public Services Chairman Senador Raffy Tulfo ang kawalan ng presensya ng mga motorcycle sa EDSA, dahilan kung bakit talamak ang mga violators. Tugon nito ni Tulfo, makaraang masita ang isang puting SUV na may plakang 7 na iligal na dumaan sa EDSA busway. Sa pagbusisi, sa panukalang 6.352 trillion pesos 2025 national budget, wala raw siya nakikita mga big bike ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na nakakalat, kundi mga payat na motorsiklo na posible anyang personal na pagmamayari pa ng enforcer. May mga nakikita man raw siyang big bike, ngunit ginagamit pang escort sa patay papuntang sementeryo. Mungkay ni Tulfo na dapat naka-station ang mga big bike sa mga lugar na maraming violators at matugis sa mga ito. Siyempre, ayaw natin na makadagdag pa sa pagkabulbul ng traffic, yung pag-standby ng mga motorsiklo sa kaba ng EDSA. Ang akin lamang ay pwede naman nila i-position yun strategically para pag nakita nila na may traffic violator, lalo na doon sa lugar na prone to swerving, mga whether private o pampasaherong sasakyan, pwede na habulin. Kasi sabi ko nga kanina, marami akong nakikita, ako mismo na witness ko, pinapara ng mga traffic enforcer, nakaano sila grupo-grupo dyan paparahin nila. Alam nila may magsaswerving dyan paparahin nila, kuminsan pa nga, nakakatakot, baka masagasaan sila So anyway, trabaho nila yon in which we appreciate. Now, kapag nakatakas na, wala nang humahabol. Suwestyo naman ni Senadora Grace po sa mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na mag-isip ng paraan kung papaano mapadadali ang paghuli sa mga violators. Baka pwedeng later on, Mr. President, mag-isip sila ng creative way na yung mga nagbabantay doon maglalagay ng chain or yung alam mo yung mga tumatas na nagpuputok ng mga gulong. Pwede rin. Mungkay naman ni Tulfo sa MMDA na magkaroon ng kasunduan o Memorandum of Agreement sa Department of Transportation upang ipahiram ang mga big bike kaysa raw mabulok lamang ang mga ito. Pa po ang gusto kong suggestion, kung hindi po nagagamit yung mga big bike na yun at nabubulok at kinakalawang na lang po sa garahe ng MMDA, baka pwede ko kayo makipag-MOA, Memorandum of Agreement sa DOTR para pahiramin na lang po sa SAIC o sa Philippine Coast Guard na nagmamando ng busway na sila po ang tutugis doon sa mga tumatakas ng mga violators sa busway. And I understand, kuminsan kasi yung mga tumatakas sa busway, malalaking sasakyan, mga SUV, hindi maniniwala yung sa mga taga-MMDA because number one, they're not armed. At alam naman natin, I'm sorry to say this, marami sa mga traffic violators natin, hindi ginagalang masyado ang MMDA. So, pahiram niyo na lang po siguro yan sa DOTR at yung DOTR ay i-detail yan sa mga taga-Philippine Coast Guard, armed and uniformed Coast Guard personnel na deputized po ng LTO. How's that? Ayon kay Po, pag-aaralan daw ng MMDA ang mungkay ni Tulfo. Pero para sa big bikes, sabi ni Po, may pag-iensayo na kailangan mo ng pagdaraanan ng mga enforcer para rito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya sa ating pagpapatuloy itong Philippine Maritime Zone. Ganap na pong batas matapos pong pirmahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin 30 o 26 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo mula po sa Palasyo Malacanang ang Philippine Maritime Zone at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Ganap na pong batas matapos nga pong lagdaan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May update live report dyan si Bambuana Lisa Berano. Ganap na ngang batas ang Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Ito ay matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaninang umaga sa isang seremonya dito sa Malacanang. Ang Philippine Maritime Zones Act ang magtatakda ng partikular na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas kasama na ang karagatang maituturing bahagi pa rin ng bansa. Layon ng kambal na batas na mapapalakas ang claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea at iba pang may territorial disputes. Ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act naman ay naglalayong magkaroon ng sistema ng sea lanes o ruta sa mga dagat ng Pilipinas na maaring daanan ng mga dayuhang sasakyang pandagat. Sa tulong nito, mamomonitor ang galaw ng mga dayuhang sasakyang pandagat at ang himpapawid sa bahagi ng teritoryo na mas mapapalakas ng ating mga otoridad na paalisin sila kung maikukonsiderang banta sila sa bansa. Sa talumpati ng Pangulong Marcos, binigyang diin ito ang kahalagahan ng dalawang bagong batas na anyay nagtutugma ng mga batas sa bansa sa international laws. Pagpapakita rin anya ito ng pagiging responsableng miyembro ng Pilipinas sa international community at pagsusulong ng rules-based international order. Ayon kay Pangulong Marcos, hakbang din ito para maprotektahan ang maritime resources at ingatan ang kalikasan ng Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. This is essential in establishing the extent of our maritime jurisdiction and to ensure that our rights and duties as an archipelagic state are well defined in order that all Filipinos can rightfully enjoy the riches of our seas. Our people, especially our fisherfolk, should be able to pursue their livelihood free from uncertainty and harassment. We must be able to harness mineral and energy resources. Ayon naman kay National Maritime Council spokesperson Alexander Lopez, napakahalaga ng dalawang nalagdaang bagong batas sa maritime jurisdiction ng Pilipinas. Clearly defined anya kung ano ang karapatan natin kung usapin ng teritoryo ang pinag-uusapan. Pakinggan natin si National Maritime Council spokesperson, retired Vice Admiral Alexander Lopez. Maritime traffic oversight, strengthen law enforcement capabilities, and protect our rich marine biodiversity. In doing so, it reinforces the Philippines' role as a responsible member of the international community dedicated to advancing our maritime sectors and conserving our natural heritage. Ayon naman kay Senator Francis Tolentino na isa sa akda sa nasabing batas, ang mga bagong batas na nilagdaan ay pagpapakita ng paninindigan ng bansa na nakaangkla at alinsunod sa itinakda ng international law. Pagbibigay din ni Tolentino ang Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, magsisilbing implementasyon ito ng 2016 arbitral ruling. Sa pamamagitan anya ng Republic Act number 12064 at ang Republic Act number 12065, pamamaraan din anya ito para ma-legislate ang pangalang West Philippine Sea. Pakinggan natin ang pahayag ni Senator Francis Tolentino. For the first time, we're now legislating the name West Philippine Sea, and we're now making reference to the eastern portion as Talampas ng Pilipinas, formerly known as the Benham Rice, later renamed as the Philippine Rice, now Talampas ng Pilipinas. And now we're also making the exact needs and bounds of our territorial sea, contiguous zone,
exclusive economic zone, all the way to the deep sea bed, with all the rights that would be recognized if we submit this in. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 21 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Kumpiyansa sa Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian na posibleng mararatipikahan na ng Senado sa loob po ng taong ito ang Senate Bill No. 2868 na nagpabawal po sa lahat ng mga Philippine offshore gaming operators sa bansa at nagpapawalang bisa sa Republic Act No. 11590, ang tanging batas na naging daan upang gawing lehitimo ang operasyon ng mga Philippine offshore gaming operator dito sa Pilipinas. Ayon sa senador, nagbigay ng malaking suporta ang kanyang mga kasamang senador para ho sa isang panukalang nagbabawal sa lahat ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o itong mga kilala bilang POGO. Bukod kay Senator Gatchalian, ang mga senador na lumagdaho sa Committee Report No. 342 at nagpapatibay ng kanilang suporta sa panukala ay kinubilangan ng mga sumusunod, sina Senator Ejercito, Villar, Binay, Cayetano, De La Rosa, Bongo, Lapid, Legarda, Marcos, Grispo at iba pang mga senador. Pinirmahan din ng mga ex-officio members ng komite na sina President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Majority Floor Leader Francis Trentino at Minority Leader Coco Pimentel ang naturang committee report. Mula noon ay isinusulong na nitong nasabing senador ang permanenteng pagbabawal sa lahat po ng mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas dahil sa dala ng mga krimen tulad po ng human trafficking, kidnapping, torture at iba pang mga online scam. Nanindigan din ng mga senador na ang mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator ay nagdudulot ng higit na pinsala kaysa doon sa nakukuhang kabutihan dahil ang economic boost na paglaban sa Philippine Offshore Gaming Operator ay mas higit pa kaysa sa mga sinasabing benepisyo na nakukuha ng bansa mula sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, ikinalugod ni Senador Joel Villanueva, ang principal author at sponsor ng Republic Act No. 12063, itong Enterprise-Based Education and Training Framework Act, ang paglagda sa nasabing panukala dahil sa isa itong mahalagang yugto sa pagsulong ng bansa na matugunan ang matagal ng problema sa job-skill mismatch. At nagpasalamat naman ng senador kay President Ferdinand Marcos Jr. sa pagbibigay nito ng tiwala na pangunahan ng pagsusulong ng kagyat na pagpasa ng importanteng panukala sa Senado na isa ring sa mga priority measures ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Sa bagong datos ng Philippine Statistic Authority, bumaba ang unemployment rate ng bansa sa 3.7% noong Setyembre ng taong ito mula sa 4.5% noong Agosto ng kasalukuyang taon. Subalit na nagdaga naman ang underemployment rate na sa 11% mahigit noong Setyembre ng taong ito mula sa 11.2% noong Agosto ng taong ito na malinaw na nagpapahiwatig sa patuloy na problema sa isyu ng job skills mismatch dito sa ating bansa. Ayon pa kay Villanueva, isa sa mga commissioners ng 2nd Congressional Commission on Education, makatutulong ang EBET para magbigay daan para sa marami pang mga training program na nakatuon sa mas mataas na antas ng technology qualifications. Ayon sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, 7% lamang ng kanilang mga kurso na kasalukuyang inaalok ay nasa Advanced Technology Programs katumbas ng National Certificate 4. At ang ABET Act ay magpapalakas naman para sa enterprise-based training na may iba't ibang training access point tulad ng General EBET Apprenticeship at Upskilling. Ang mga programa ito ay napatunayang pinaka-epektibo sa pagbibigay ng trabaho sa mga skilled workers na may employment rates na pwedeng umabot hanggang sa pinakamataas na 90%. Bate na rin yan sa employability study ng TechVoc graduates mula noong 2020 hanggang 2021. Sa ilalim ng naturang programa, ang training na ito ay competency-based and industry-driven na magtitiyak na ang nakuhang kaalaman ng mga trainee ay siyang kailangan ng mga employer sa ilang pangunahing sektor. Dagdag pa dyan, binigyan din ng batas ang kahalagahan ng pangalaga o sa karapatan at kaligtasan ng mga trainee at pagbibigay ng makabuluhan at ligtas na karanasan sa pagkatuto. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Senator Joel Villanueva.
TESDA po ang pinaka ano po niyan. Siyempre kasama din po yung DOLE dahil gusto rin natin na protected yung mga learners natin. Gusto rin natin protected yung mga learners natin na kung saan ginagampanan na nila yung regular job pero ang sinusweldo nila ay pang apprentice pa rin. So gusto natin na masiguro na hindi ma-abuse itong batas na ito. Hagian ang naging paliwanag ni Senador Jovel Villanueva. 17 minutes bago sumapit mga kabombo ang alauna-hunang hapon. Kuha pa tayo ng mga dagdag na mga report mula po sa ating mga kasamahan. Ang Department of Transportation, mga kabombo, bubuksan na po itong Cavite Extension ngayon pong Nobyembre. Ito po yung Cavite Extension LRT Line 1. May update po dyan si Bombo Bea Pineza. Magsisimula na ang partial opening ng Cavite Extension ng Light Rail Transit Line 1 ngayong buwan ng Nobyembre ayon sa pamunuan ng Department of Transportation. Madadagdagan umano ng 5 estasyon ng LRT Line 1 simula Baclaran patungong Sucat, Parañaque. Dito ay mas mabilis umanong mararating ng mga commuters ang bahaging ito ng Parañaque ng mas mababa pa sa 1 oras na biyahe. Ayon pa kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, layo nito na mas mabawasan pa ang tumitinding trapiko sa mga pangunahing lansangan ng Kalakhang, Maynila. Ito rin anya ay isang maagang pamasko sa mga commuters na siyang inaanyayahang mas piliing sumakay ng LRT. We will open this line within the next maybe 2 to 3 weeks now. This is within November. No? It will be with 5 stations, no? From Baclaran to Sucat. We hope that this opening of the extension of Line 1 will help alleviate traffic as it will be able to support thousands of passengers. No? Additional passengers taking LRT Line 1. No? And this will be our early Christmas gift to the residents of the area. Ayon naman kay Light Rail Manila Corporation General Manager Enrico Benipayo, layon din umano ng karagdagang estasyon na mas magkaroon ng mas mabilis na akses sa transportasyon ng commuters na kadalasan umanong naiipit sa trapiko lalo na kapag rush hour. Samantala, ito ay hindi pa daw umano kumpletong extension ng naturang mode of transportation at maaari pa anya ito madagdagan ng halos 20 estasyon para daw ito sa Phase 1 ng Planong Cavite LRT Line 1 extensions. And this will allow people to traverse the alignment within a span of less than an hour. So again, a little plug. So probably preference for the rail because we would be able to convey people faster in the same alignment, and the total alignment therefore of LRT1 will be extended from 20 kilometers to 26, around 26 kilometers. So that's for Phase 1 of the Cavite Extension. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Samantala, ito ho, 20 munisipalidad sa lalawigan ng Cagayan na total blackout dahil yan sa mga nasirang linya ng kuryente sa pananalasa ng bagyong Marce. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo, Tugigaraw. Nagsasagawa na ng pag-iikot ang mga linemen ng Cagayan Electric Cooperative o CAGEL-COTU upang magsagawa ng clearing operation at assessment sa mga nasirang linya ng mga kuryente. Sa ngayon ay total blackout ang buong nasasakupan ng CAGEL-COTU na umaabot sa 20 munisipalidad sa Cagayan na binayo ng bagyong Marce at 4 na lugar sa lalawigan ng Apayao. Sinabi ni Engineer Rodolfo Adviento, ang General Manager ng kooperatiba, na wala ring supply mula sa 69 kV line ng National Grid Corporation of the Philippines. Ayon pa sa kanya, batay sa initial report ng linemen, maraming nasira na lateral lines at ilang main lines bunsod ng malalakas na hangin na dala ng bagyong Marce buhat kahapon. Sinabi pa ni Adviento na kung malaki ang pinsala sa kanilang mga linya, ay posibleng humingi sila ng tulong sa ibang electric
Electric Cooperative sa ilalim ng Task Force Kapatid para sa pagkukumpuniya. Umaasa si Adviento na hindi matindi ang pinsala ng bagyo at kayang kumpunahin ng kanilang linemen at mabilis na maibalik ang supply ng kuryente sa kanilang nasakupan. Ayon pa sa kanya, posibleng abutin ng 1 linggo ang pagkukumpuniya at maibalik ang supply ng kuryente sa lahat ng kanilang consumer. Nung nagkaroon ng Typhoon Marcia na yung nag-downfall, may mga feeders na kanina nag-brownout, lalo na dun sa area ng eastern part, Pantana, Gonzaga. Pero by bandang mga 6 na, total blackout na po kami. Whole coverage of Caguelco to wala na pong kuryente. Yung standard procedure po namin dun sa pag-restore ng ating linya, unahin muna dun sa pinakamalaki down hanggang sa bahay. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuwegeraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Away Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga epekto nito hong bagyong Marce, mga kabombo dyan sa may Northern Luzon, yung pong mga paralan, doon ho sa may bahagi po ng Isabela area, sumailalim na po sa iba't ibang blended learning modality dahil po yan sa naturang bagyo. May update naman ang Bombo Radyo Kawayan. Pansamantalang gagamit ng blended learning ang mga paaralan sa lungsod ng Kawayan matapos na suspendihin ang pasok ng mga mag-aaral dahil sa bagyong Marce. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Information Officer Gemma Bala ng Schools Division Office o SDO Kawayan City, sinabi niya na may ugnayan pa rin naman ang mga guro at estudyante para sa kanilang aralin kahit suspendido na ang pasok sa paaralan. Gumamit na anya sila ng blended learning at may mga learning materials na ibinigay ang mga paaralan sa mga mag-aaral. Pwede rin gumamit muna ng videos o paggamit ng Zoom para sa kanilang online classes depende sa magiging plano ng bawat guro sa kanilang mga klase. Upang matiyak na may pag-aaral pa rin ginagawa ang mga estudyante ay patuloy ang monitoring ng SDO sa mga guro na nagpapasa naman ng kanilang mga ginagawang adjustment sa pagtuturo ngayong may bagyo. Pinaalalahanan naman niya ang mga magulang na gabayan ang mga anak sa pag-aaral at laging i-monitor ang mga ito kung ginagawa nila ang kanilang aralin ngayong wala silang face-to-face classes. Sa end ng division office, araw-araw yung pag-monitor po natin. Pinapa-submit ko ang mga school heads ng Kawayan Northeast District na magbigay kahit man lang anumang mode of verification or MOVs na talagang ginagawa ng mga bata natin, ang mga nakalagay sa kanilang mga activity sheets, magawa po sila. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, 45 na pamilya sa lalawigan ng Ilocos Sur isinailalim na sa preemptive evacuation dahil sa nararanasang epekto pa rin ng bagyong Marce. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May buong pagbabalita ang Bombo Radyo Vigan. 45 pamilya mula sa 3 local government unit ang isinailalim sa preemptive evacuation sa Ilocos Sur dahil sa nararanasang epekto ng Bagyo Marce, kung saan ilang mga lugar na rin sa lalawigan ang nasa signal number 4. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Ilocos Sur Disaster Risk Reduction and Management Officer Ron Arkelada, ang nasabing bilang ng mga pamilya ay binubuo ng 121 na individual mula sa mga coastal barangays. Nananatili namang normal ang level ng mga ilog at passable lahat ang mga kalsada at tulay. Mayroon lamang manuman nagtumbahang kahoy, ngunit kalaunay agad din itong natanggal. Sa ngayon, patuloy ang kanilang monitoring sa lahat ng mga lugar sa lalawigan, lalo na sa mga upland municipalities, coastal at low-lying areas dahil sa banta ng storm surge. Pinaalalahanan ng opisyal ang mga residente na maging mapagmatsyag, mag-monitor sa kalagayan ng panahon at agad na lumikas kung sa tingin nila ay posible ang pagbaha at pagbuho ng lupa sa kanilang lugar. Mula kagabi na pagmumonitor namin ay may na-monitor tayong mga nag-preemptive evacuation. So mayroon tayo na-monitor na 3 LGUs na nag-preemptive or equivalent to 45 na families or 101 na individuals. So lahat to ay nag-preemptive evacuation. And pagdating naman sa status ng mga rivers natin ay nasa normal level pa din naman yung mga status ng ating mga rivers or
riverside tributaries natin. Pagdating naman sa status ng roads and bridges natin ay lahat naman po ay passable as of now. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga updates sa probinsya, mga kabombo, medyo maselan po ang nilalaman ng ating susunod na provincial report mula po sa may Western Visayas. Ang Philippine National Police, tiniyak po yung seguridad ng pamilya ng mag-asawa sa Iloilo na pinatay matapos po silang inakusahan na umano'y mga mangkukulam. May update po dyan mga kabombo, ang Bombo Radyo Iloilo. Tiniyak ng pambansang pulisya ang seguridad ng pamilya ng mag-asawang senior citizens sa Barangay Lantangan, Carles, Iloilo na pinatay matapos inakusahan umano ng mga mangkukulam. Ang mga biktima ay sina Violeta Boholabo, 61 anyos, at Jesus Boholabo, 75 anyos, na binaril patay matapos dumalo sa pagtitipon sa isang plaza. Ang suspect naman ay si Wenry Bilasa, 31 anyos, residente ng Barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo, at nahuli sa sinagawang hot pursuit operation. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na humingi ng tulong ang kaanak ng mag-asawa dahil sa pangamba sa kanilang seguridad. Inireklamo rin ang punong barangay sa lugar dahil hindi umano ito lumalagi sa barangay hall. Pinaabot rin ang reklamo kay Carles Iloilo Mayor Sigfredo Bitita kung saan sinabi nito na posibleng may iba pang mga inaatupag ang punong barangay dahil nagsisilbi rin ito bilang presidente ng Liga ng mga barangay. After the incident, immediately nag-respond po yung mga police natin and nahuli po ng mga police natin yung suspect doon sa municipality ng Estancia and nakunan po siya ng baril at mga drug paraphernalia. And the case was already filed ng ating Carles Municipal Police Station sa ating prosecutor's office. And naghihintay na lang po tayo kung anong magiging next na mangyari sa suspect considering na arrested naman po yung suspect natin. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 5 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Naiuwi na rin sa United Kingdom ang labi ng pumanaw na dating miyembro ng sikat na bandang One Direction na si Liam Payne. Nitong gabi ng Miyerkules, makalipas nga ang 3 linggo mula nang pumutok ang balita ng biglaang pagpanaw nito matapos umunong mahulog mula sa hotel balcony sa Buenos Aires sa Argentina noong Oktubre 16. Ito'y matapos maantala nga ang pag-turnover ng mga otoridad sa labi ng singer sa kanyang pamilya dahil sa isinasagawang otopsiya at iba pang pagusuri para masiguro na walang foul play sa pagkamatay ng pop star. Ang ama ni Liam na si Geoff Payne ang nag-uwi ng labi ng British singer para sa para ilibing at magdaraos naman ng isang memorial service na sa pumanaw na singer bago ito ilibinga. Inaasahan namang magiging pribado ang naturang memorial service at tanging malalapit lamang na kaibigan ang papayagan at inaasahan naman na dadalo sa service ang iba pang One Direction members na maaring makisimpatya at magbahagi ng condolences sa pamilya ng namatay na singer. Bombo International News. Sugatan ang 6 na peacekeepers ng Malaysia na kasama sa United Nations Interim Force in Lebanon matapos ang naganap na pagsabog sa Aida Stadium sa Lebanon. Ayon sa Malaysian United Nations peacekeeper na tinarget nga ng mga Israel ang ilang mga sasakyan ng sibilyan na patungo sa Beirut. Damay sa insidente ang mga sasakyan na nakaparada malapit sa naturang lugar. Magugunitang pinaigting ng Israel ang kanilang pag-atake sa Lebanon para tuluyang mapanagot ang mga Hezbollah militants
na nagtatago doon. Samantala, mayroon ng mahigit 1,500 na mga Palestino ang nasawi mula dahil yan sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ay naman kay Munir Al-Bursh, ang Director General ng Health Ministry ng Gaza, na ang nasabing bilang ay sa loob lamang ng 1 buwan. Itinuturing pa nila ito bilang isang massacre dahil sa tinatarget nila ang mga sibilyan sa Northern Gaza. Una nang nanawagan ng maraming bansa na dapat tumugon na ang Israel at Hamas sa ceasefire para tuloy nang matigil ang naturang kaguluhan. Mga kabombo ka Star Nation, muli po namin kayong hinihikayat na subaybayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube account, TikTok account at maging sa pamagitan po ng ating Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa dagdag na mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dyan po sa may Visayas area. Pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang araw ng Pasko. Para naman sa mga kababayan po natin nag-aabang para po sa ating Dugong Bombo 2024, 8 days na lamang mga kabombo ka Star Nation at aarangkada na po ang ating Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Muli mga kabombo ay atin po matutunghayan ang ating nationwide bloodletting activities sa November 16 kaya't magparehistro na sa pinakamalapit na Bombo Radio at Star FM sa inyong lugar. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga kabombota magapatigayon sa scheduled power interruption ang more power sa Nobyembre 9, Jess sa mga kabyanan, no, inibangod man nga magaili sila sa nga primary poles kag subong man pin insulators kag maga-install sa nga mid poles. May ara sa scheduled power interruption request ang National Grid Corporation of the Philippines sa Nobyembre 10. Nobyembre 9 Sabado, pulo ka oras ni apektado porsyon sa Mega World Feeder 4 bilog nga barangay Argilles Haro, Lopez Haina Haro kag San Roque Haro. Porsyon sa barangay Kalubihan, Cuartero, Demokrasya, Dungon A and B, Fajardo, Libertad, Santa Isabel, Maria Cristina, Sambag, Simon, Ledesma, San Isidro, Taytay, Zone 2 kag Ungka. 5 a.m. to 12 noon naman, 7 ka oras, bilog nga Haro Feeder 2, no? Las 5, tubtob las 5:45 sa aga, kag mayara man sang las 2:15 tubtob las 3 sa hapon, isa ka oras kag tunga, no?
Porsyon sa Barangay Kalubihan, Cuartero, Dungon A, Fajardo, Libertad, Santa Isabel, Sambag, San Isidro, Taytay Zone 2, kag subong man ang ungka. Ang mga rason sinibanwa amo ang reconductoring sang 3-wire, installation sang mid-pole, replacement sang primary poles kag pin insulators, installation sang DSW sa preparasyon para sa Haro Zero Out. Sa Nobyembre 10 naman, Domingo, may 12 oras apektado nga mga lugar. Areo bantayan pamatik mo 5 a.m. to 5 p.m. ni 12 ka oras apektado nga lugar. Porsyon sang La Paz Feeder 3. Porsyon sa Barangay Alalasan, Baldosa, Burgos, Mabini, kag labot pa sa Plaza La Paz, Divina Gracia, Don Esteban, Gustilo, Hereyos, Lopez Haina Norte, Lopez Haina Sur, kag San Pedro Haro. Ang isa ka oras bilog nga Feeder 2, porsyon sa La Paz sa Feeder 3. Porsyon sa Barangay Balabago, Banuyaw, Benedicto, Cubay, Demokrasya, Hinaktakan, Maria Cristina, MH Del Pilar, MVH Nova, Quintin Salas, San Pedro Haro, Simon Ledesma, Tabuk, Suba, La Paz. Ang NGCP may ara man sa 7 ka oras iyang patigay nun sining power interruption. Porsyon sa La Paz Feeder 5, porsyon sang Barangay Luna, La Paz, President Rojas, Danao, kag Laguda. May ara sa 3 ka oras kag tunga. Porsyon sang La Paz Feeder 5, bilog nga Barangay Aguinaldo, MacArthur, kag Rizal, La Paz. Porsyon sang Alalasan, Arsenal, Aduana, Baldosa, Burgos, Mabini, Danao, Divina Gracia, Edganzon, Laguda, Lapus Sur, Lobok, President Rojas, Punong Lapus, Railway, Sampaguita, kag Yulo, Arroyo. 3 naman ka oras sa porsyon sang La Paz sa Feeders 1, 2, and 4, mag-umpisa las 5 sa aga, tubtub las 7 sa aga, kag mayara sang las 5 sa hapon, tubtub las 6 sa Kasisidmon. May isa ka oras naman nga magasugod sa las 5 sa hapon, tubtub las 6 sa Kasisidmon sa porsyon sang La Paz Feeder 3. Lauman ang timprano nga pagpatay o kon off, kag pagpasiga o kon on sa kuryente kung timprano pa matapos ang line works. Ang advisory na from More Power sa aton sini nga mga kabombo para nga makapreparar 4 minutos sa nakaligad sa takna sining nga launa sa hapon. Nagpangayo sang pasaylo ining suspitsado nga si John Castro Jr. sa pamilya ni former punong barangay Giovanni Triste. Ining biktima ang natalana nga ilubong subong ngadlaw. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report na please kami. Igalubong na subong adlaw ang ining si former purong barangay Giovanni Triste no sang San Rafael Tigbawan Iloilo nga agin patay ni John Castro Jr. sa Benasambit karon nga lugar Bumbutsam kadungan sang sining pagdulong sa bangkay sang natungdan nagpangayo man sang pasaylo no sa natungdan karon nga pamilya ang ining suspitsado nga si John Castro Jr. Bumbutsam no matandaan sa aton sining nga mga kabumbo ining nasambit karon nga biktima santo diri sa Panaysayon sang witness nga upod niya mismo sa natabo ining insidente ni Kap Giovanna Triste Bumbutsam na kibot lamang ining natungdan nga ginhambalan siya ni John Castro Jr. nga ako no nga ginahigabot gid ang sining kabuhi kag dako ang huol nga ginhatag siya. Didto nga nagabunot sang armas ining suspect nga si John Castro Jr. kag ginluthang ining biktima sa iya sining baga kag atiro pagid sa iya sining likod nga bahin sang lawas nga gintunaan sang iya sining kamatayon. Baliskad naman ini no sa pahayag ni John Castro Jr. kay santo sa iya sining Panaysayon santo Oktubre 24 Huwebes sang aga matabo kung tani ini siya sa suba agod nga mangutang sang isda kadungan sa iya sining kadlawan. Unfortunately nakita sini ang presensya ni Kap Triste kag duwa sini kaupod ang isa ang barangay Tanod kag ang isa ang ginapahayag bodyguard kuno sang nasambit yang biktima. Suno kay John Castro na kibot siya nga ginhakawayan sa ni Kap sang binangon kag ginbunutan pa no ginapahayag ginbunutan pa sang armas
ang ining nasambit karon niya nga suspitsado ti bangod nga do katatlo gikuno kabes ng gibunutan sang armas unahan niya na daan na tiro ang natungdan agod nga ti maprotektaran man ang sining kaugalingon bombocham samtang natumba ining biktima kag in the same time ining suspetsado ang nakahapa sa lupa kay nakadannog agin tiro ya pagid bangod nga nakita ya kuno ining si Cap Triste nga nagakamang agod kwaon ang sining armas aminado man ang suspetsado nga napaubos siya palupok ang iya sining bala bombocham bangod ban sa kakulba that time nga basi balusan man siya sang upod sang natungdan na kaya sining pagpati basi may armas man ang upod sining tanod kag gina pakuno-kuno nga iya sining bodyguard sa may nasambit karon nga lugar. Kabahin sini nagpangayo siya sang pasaylo bangod suno sa kay John Castro Jr. Hindi niya hungod nga patyon ang nasambit nga biktima. Base siya sining panasayon, madugay na siya nga nagalikaw sa biktima nga mo kunong ginatudlo nagahingabot siya sining nga kabuhi do mga anom kuno katuig. Bisa nga nakagwa siya sa may BJMP na nga nagalikaw-likaw siya kuno sa kay Giovanni Triste agod nga way na sang madamo nga agamo bombocham ti bangod sa natabo nga hindi yaman hungod didto nga pangayo siya sang pasaylo nga ti suno sa iya luyag laman mang sining ti maprotektaran man ang ya sining kaugalingon bombocham. Arib na napabatita ang nangin kabahin sang pahayag ni John Castro Jr. Sang mapakigangutan sang Bomboraryo. Bombo Jomar sa isip ko, Bombo Jomar kag ang nasiling ko na Bombo Jomar, wala ko naging pagluyan. Kapangayo ko galing si Paisaylo, Bombo Jomar sa pamilya, nga hindi giguya kagustuhan, ila na iya kagustuhan, kag ila na iya nga sila iya nag-una, wala ko iya Bombo Jomar. Ako lang nagalikaw lang Bombo Jomar. Galing kay wala na ko Bombo Jomar sang mahimo, ikuha nilang kabuhi ko. May sala pag wala Bombo Jomar kay sa akong ginaubayan dito nang wala ko kabalo ang nasukbit ko galing nga pusel iya galing sang ginaubrahan ko sa una to nga wala ko Bombo Jomar kabalo ko wala sa kabalo kag gidala ko iya pusel. Ang 45 ang gingamit mo sa ginaubrahan mo? Yes, Bombo Jomar kay nakapuli na ko Bombo Jomar kay dira ko Bombo Jomar na nag-obra sa dira sa may punta tay kapararada nga mga chus ko may mga ilimnan da Bombo Jomar. Ano obra mo da Sir John? Obra ko da Bombo Jomar, ako ang magsulod da mag-inom gani Bombo Jomar, ako ang naga-security check lang, wala may makasulpusel, mga matalong nga bagay, tini para sa kalinungan bala Bombo Jomar. Okay, so bali ang armas na iyan na sa ginobrahan mo? Yes, Bombo Jomar, iyan na sa ginobrahan ko, kay ti ako gadala ka sa lakyan niya, kay nakita ko to nga ako idiling ko sa lakyan, basi madula ang iya po. Sinukbit ko yung Bombo Jomar, kasi siling ko mabalik mo Bombo Jomar pagkapon mo. Ano nga? Wala ko maglaong Bombo Jomar nga, amo na gay ni binantayan ako dito, kaya wala ko rin nagamit ko pa iya po sila magpapayo, magwala ni Pasaylo Bombo Jomar, sa tag-iya sa nga gamit dito, nga nagamit ko ang iya po sa nga hindi ko iya kagustuhan, kay nang nasiling ko, nagalikaw ako yung Bombo Jomar. Armas to Sir John? Yes, ako yung Bombo Jomar. Ano na registrado ni sa tagiya sa ginaobrahan mo sa imo? Yes, lisensyado na Bombo Jomar. Iyan na sang ako na ginaobrahan, wala gina sa kabalo nga ginadala ko iya posel kay sisiling ko na. Gusto ko man-isip ti iya posel nga pagbalik ko pagkapon, hindi ba Bombo Jomar madula kaya ako nagdadrive sa iya salakyan mo. Ginakulang niya sa ako ng iya salakyan ko kaysa. Natabo Sir John, ginbalik mong pusel, ano natabo ni? Itabo Jomar, abi ko gani, ato ang pusel nga gingamit ko, kay nasiling ko gani Bombo Jomar sa kakulba ko, hindi ko kagustuhan, kay pamilya ko man nalapit sa akon, siling ko naman to sa ako niya kumpare, amo gali itong Bombo Jomar ang gingamit ko sa pagdepensa sa akong kuligo nga hindi ko nila matiruan. Kaya mo itong Bombo Jomar ang na-recover sa nga mga kapulisan. Ay, okay. Dito sa kumpare mo nabilin? Yes, Bombo Jomar. Kaya saling ko nga kung kaso ng mga pangitaong ko kapulit, si Boy Billy na di, kay masuring di ko kukulino. Kaya suring di ko ng Bombo Jomar ang pati ang pusel nga gingamit ko. Okay. Si John Castro Jr. Ano nga kagaguhan ning opisyo sang Tigbawan
Municipal Police Station sa pagpamuno ni Captain Mansoy nga naghambal siya nga wala na recover ang pusel. Kay mismo ang suspitsado naghambal nga na-recover ang pusel. Yes, gin-confirm ni Jan Castro. Bombocham. Taugan mo si Mansoy karon. Kag ipa-confirm mo ni siya kay naghambal ng suspect nga gin-recover na sang pulis. Ti ano, matsyag ko may yukos-pukos gini mo nga sinong tag-iya sang puselaw? Ang tag-iya ang ginobrahan ni Jan Castro nga Nga pamangkot ko gani sino. Butsiringon kung sino na ang sabatara ang pangalan eh. Actually, nag-abot na tong ballistic examination result mo. Why, Kuya Labot, sa ballistic examination mo, Jomar, ang ako niya, sino? Tiway na mention katigbawan police unless kuno nga tinga, why nila gin-mention? Amo nang isadra sa plastadre sa aton. Ay, may ginatago-tago sila, Kay subject kuno sa investigation nimo. O si saon pato nila ang tagiya kung paano nakalabot tong armas to. Tiya mo nang ara na sa kay Jan Castro gintuad yan nga ginapaarmasan siya sang tagiya sang Chulusyusko na para nga magbantay nga mag-akto nga security guard. Ti ko security guard na napangita mo kadto kaya sa security agency amo na ang gin-mention liga na tandaan ko to nga once kon matumod kuno nila ang tagiya sang arma subject sa investigation. Bumutsap although nga may statement Jas Castro basi mapatigayon man no kaya mo manahambal sa pulis ka ma-conduct man sila sa investigation kung paano nga nakalabot tong armas sang kahapos maghambal nga makandak investigation ang pamangkot kung nagkandak sila investigation. Kaya mo nang reach out naton, Bambutsam, do kapila ng ka-reach out ni. Di paano ka-reach out kay hindi naman maghambal si Mansoy, natudlo ya kato kay Rasalan? Si Rasalan, tawgan mo, hindi man maghambal? Di ba sekundo busy sila sa investigation? Busy sa investigation? Anong development kung busy sila? Gobernador Toto Defensor, sir! Ang pulis mo Tigbawan, kagang imo sina PPO Director, mga slo! Padugayon tapanada sila? Nitulo ko May pinatay na nga tawo gamit ang pusel nga lisensyado, gingamit sa iban nga tawo kay kumo nagaobra bilang sining bouncer dira ang term ni nga pagagamiton ko para kuno nga ma-maintain yang kalinong kagatawhay. Pinaarmasan siya sang tag-iya sang ilimnan dira nga ginaobrahan niya. Ti karon, no, kuno abi lipat pero ti ang dalagan si istorya sini ang armas ti dipulso na siya plastar ta na lang sang insakto kag klarong istorya, hindi ta na pag liso-lisoon kag lubag-lubagon pa nga patalangon pa. Katigda pa sa pangabalanon ni Mansoy nga tublang nambal sa interview mo siya nga misleading ni inyo yung impormasyon. Is kalintukin siya misleading. Suspect na mismo nagambal nga na-recover sa pulis, misleading pa? Ipalapotan ni sa Napolcom. Kay do kasubong iya nga mas ginapinan pa sang kapulisan ang nakakomiter sang krimen. Ang suspect ang nag-ako nga nakapatay siya sang sa biktima. So amo nang ating kuan naton, no? At least nga maplastar taman kung tani diri ang side sang aton sini karon nga kapulisan kundi na hasta ila sini nga investigation. Diri karon Bumutsam, no? Kay ti galaom kita nga may mga development na ni, no? O galing ti kay may command kuno si PD, no, sa Tigbawan PNP. Amo na nga ako tawag kita ang gina-refer kita sa provincial director sa may Iloilo Police
provincial office Bumutsamp. So with that na may pahayag man diri dugang si John Castro Jr. agod gati masabat no ang mga palamungkutanon no mga ginapanghaboy sining alegasyon batok sa iya Bumutsamp. Una paginwala sining inisya ang katapo sang RPA ABB na ang ininasambit karon nga natungdan kay may mga information nga inisya ang katapo sang nasambit nga grupo antes pa man inisya nakatrabaho diri karon sa isa ka bar or do kiosko nga may limnan diri may banwa sa Tigbawan, Iloilo. Ang ikaduwa klaro man sini nga hindi siya katapo no sang Hipulanggo gun for hire. Asaton sini nga mga kabumbok kay nagagwa to sa information sa Tigbawan PNP nga inisya ang lakip no sa nasambit karon nga grupo kag nabungkag sang tuig 2022 kag isa to nila ka leader nga si Regan Hipulanggo adon na patay to sa may bahin sang Manila sang serbihan sang warrant of arrest bangod sa ginapayag nagbato sa aton sini nga kapulisan. May mga record man ang mga Hipulanggo gun for hire diri sa may Arevalo doon sila man to nagtudlo nga nag-attempt nga mag-assassinate si isak barangay official diri sa may distrito sa Arevalo no do before pandemic no sa aton sini nga pagkahibalo Bumutsamp ti suno kay Castro hindi siya membro kag adon nag-try lang sa gani ni nga mag-negotiate nga do hindi na mag-operate no ang nasambit karon nga grupo do may na mention sa disaton sini nga interview pabati ta dugay-dugay kag ang isa sini ikatatlo nga ginpastar sang natungdan nga lon sa way sang kamaturan no nga ti madamo sa kuno pamahog nga mga pumuluyo sa ila sini nga barangay Bumutsamp ay na kuno information ti ang alin la sa mga pumuluyo nga ti luyag kuno nga mag pakanubo sa iya no kag pakalainon sa publiko. Aring lipot la no nga pahayag dugang sa natungdan tuhoy sa aligasyon batok sa iya. Jumar, dili niya Jumar nagsulod sa RPADB. Napilig lang kita sa kada barangay lang, kay damo man ta mga amigo ng RPADB, nga kung ano naton mapaluntad ang kalinungan sa Tigbawan bulik sa mga kapulisan. Klaro nga way ka sulod. Wala Jumar. Information nga do katapo ka man ka Hipulanggo group, sir? Actually, Jumar, amo na ginakuha nila sa akon nga ginapato-pato nga katapo ko kuno sang Hipulanggo group. So actually, isa kita nag-negotiate sa inyo ang mga grupo nga kay migadala sang atong mga pangalan. Si kabaliktaran na Bombo Jumar, kay kabalugan ng ato mga operative na ato niya pangabuhi nga kung paano tama buhi ang atong kabataan sa legal nga pamagi mga piskila Bombo Jumar. So, ngaway kaya sang kalitanan masamo ning grupo? Wala gid Bombo Jumar, wala gid. Damo kuno ginapamahog mo kuno sa barangay sa Rafael Serjan dood na? Wala ginawa Bombo Jumar ga inatanan puro kabaliktaran. Kaya actually ganang ina nga mga pamilya gambal, ila man na ila mga pamilya. Ang matuod dira, ako na nagampal sila. Sipo ka gamay ini nga barangay, ano ginabi giningabot niyo sa ako, kay gamay malandi nga lupa, kaya baka ko napatinsog sa balay ka nang nagpananog sa mga tao, pagi ko paano kumabuhi akong kabataan. Suway nga, ang inaya Bombo Jumar ang gambal sila, interesado na sa Bombo Jumar ang ginahimo ko nga pananong sa mga saging dila sa ako yung Nabatian si John Castro Jr. ang suspitsado sa kabatayon ni Former Barangay Giovanni Triste sa may San Rafael, Tigbawan, Iloilo, Bumutsamp. So muna kin klaro sa natungdan kay tiamo nang nagagwa karon sa report no sang Tigbawan PNP inline karon sa sining aligasyon ngini siya katapo sang nasambit man nga grupo Bumutsamp. Ti sa subong ang latest sini amo nang ginahulat aton kung bala may desisyon na ang prosecutor na kay nakaplastar naman to sang
affidavit, no, si John Castro, kag nakasaplastar naman to sa affidavit ang kampo sang biktima, na kung sa dinti ang gin-mention digli ni John Castro ho nga mismong bata ya daw witness man batok sa iya. Bumutsam ti suno kay Castro, may mamirado man siya nga may diya man siya nga sini nga bata ang naga-witness. Kag suno sa natungdan nag-witness ang sini nga bata agod nga ti plastar no, kung ano gid to nga sini nga nakitaan kag kung ano ang kamatuoran, no, ti suno kay Castro amo to ang natabo sa iya sini nga pagpati. At that time nga ini siya ang ginabantayan nga daan sang biktima upod ang iya sini nga grupo bumuchamp dito sa may San Rafael, Tigbawan, Iloilo. So latest na nga development regarding karon sa sining kamatayon ni former punong barangay Giovanni Triste. Kag subong hapon do mga takna alauna or 2:00, no, ang schedule sining lubong sa may Banwa karon sa Tigbawan, Iloilo. Inis si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Inhostisya. Pila ka pilo. Ang nagom subong sang pamilya ni former punong barangay Giovanni Triste. Kag kalaw ay lantawon nga ang dalagan sang krimen kag investigasyon sang aton sini kapulisan daw kasubong iyang may gina paboran or may gina luyag sining hinabunan sa aton sining mga kabumbo. No? Si Castro na mismo ang kumpirmar kag iya nga ginpahayag sa interview sa Bumbo Radio nga ginbili niya sang kumpare kag na-recover na sang kapulisan. Ang pusil nga iya sini nga gingamit. Kay kumo nalipatan niya kuno nga ibalik sa tag-iya sang ginobrahan niya isa ka ilimnan, nag-akto siya bilang bouncer, pinaarmasan para kuno nga mag-maintain sang kalinong kag katawhay. Lipatan niya kuno ibalik pagtapos siya duty motong ginamit niya sa pagtiro patay sa kay former punong barangay Giovanni Triste. Kung magpamangkot ang makatapo sa nga media, partikularmente ang Bumbo Radio, way nagasabat si Captain Mansoy, tudlo ya kay Colonel Rasalan. Kay si Colonel Rasalan kuno mismo ang nagpagwa sang order nga siya ang masabat na tuhoy sa nasambit sini nga update or development sang kaso. Oh. Ti kon magtawag kita sa IPPO director, ti way man siya kasabat. Oh. Ti Governor Tuto Defensor, sir. Oh. Nakita taman sa mga laragway nga ginpadala diri sa Bumbo Radio nga nagbisita ikaw sa haya ni former punong barangay Triste. Oh, ti karon amo na niyang nagakalinabo oh. Hindi lang niya makabing nga daw kasubong ginatabunan gidya sang kapulisan. Ang posible sa labton sang tag-iya sining pusel nga gingamit sa pagkomiter sang krimen. Oh. Kiti sa aton sini nga mga kasimanwa may salabton legal ang tag-iya sang pusel kay lisensyado sa iya sini nakapangalan sa iya tapos gingamit sa krimen.
sa aton sini nga mga tagpalamati. Correct me if I'm wrong, posible mangin accessories to the crime ining nasambit nga tag-iya karon or ang tag-iya sang pusil nga gingamit ni Jan Castro sa aton sini nga mga kabumbo. No? Tiya mo bala na ang luyag naton gob nga ang dapat nga manabat gina tabunan sang aton siniiya kapulisan sa aton sini makabumbo apisar nga mayara sang pag-ako sa bahin karon iya sang suspitsado. Oh. Sa statement last time sa interview kay Captain Mansoy, ang balya siya misleading na yung inyo information. It turned out nga si Captain Mansoy iya ang nagapatalang gali sang mga impormasyon. Oh. Ti pwede gid nato nini ma-refer karon sa National Police Commission kung anong plastada sini sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung gindiga lang nila ang eksakto kag husto sini iya nga mga impormasyon, mas mapadasig ang paghatag sang hustisya sa kamatayon ni former punong barangay Triste. Oh. Ti subong iya ang nagaklinabo is that nga ang aton kapulisan si Hepe sang Tigbawan PNP kahimbon ang IPPO direktor silaya ang nagapatalang sa mga impormasyon. Ang pamangkot nga ginapatalang nilang impormasyon natuhoy sa ngalan sang tag-iya sang pusil. Sino ang tag-iya sang pusil nga may ilimnan dira sa banwa sang Tigbawan nga ginaobrahan ni Jan Castro? Oh. Nga aamo sini subong ang body language, ang galawan sang hipi sang Tigbawan kag sang IPPO direktor. Kung mag-amo man lang sina, oh, wala na ya sila sang deber pa nga magpadugay di sa pagpanerbisyo sa Iloilo Police Provincial Office. Kay wala kami diriya sa Iloilo, sa probinsya, nagakinahanglan or nanamian sang mga nagakupos ang itlog kung makasugata sa mga dalagko kag impluensyado nga tawo. Governor Defensor, sir, kag sa kay Regional Director Regional Director sang tawag siya ni Napulcom Astorga, no? Attorney Astorga kunya ko magsala. Lakip na lang panawagan taman kay kay General Jack Wangke. Oh. Mga tao mo siro nagkedeg kag nagakepos anang andang mga itlogo. Ginadribol-dribol nila kag guro tuyo nila gamuson. Napatalang nila mga impormasyon sa pagtudlo kag pag-divulge sa kung sinong tag-iya sa nga pusel nga gingamit sa pagluthang patay sa anay punong barangay. May admisyon na gani halin iya sa naghimo sang krimen
Ang aton sini mga kapulisan iya sa Tigbawan kag sa IPPO, anong ginahimo sini nila? Partikularmente sang duwa sini ka mga puliso ni Mansoy kag ni Rasalan. Ngalan yang langli ni Bayani. 31 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay Zone to Disaster Preparedness. Top priority sang Iloilo Provincial Government in line sa ika-11 na nga tuig nga anibersaryo sa Bagyo Yolanda. Balikan naton ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sa One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining ilaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Badi kay ang provincial government sa aton sining mga kauturan disaster preparedness karon ang top priority sang nasambit sini iyang lokal nga gobyerno kay may kantanan man sa ika-11 sining tuig anibersaryo sang Bagyo Yolanda. Ang iban sini kon mabatian pa lang ang tinaga nga Bagyo Yolanda nagaplanindog na blaybo sini nila. Itin iban lipon sa ibalo sa mga kabumbo naton kung ano ang gintuga nga halit ni Bagyo Yolanda sang ini ang magalaslas diri iya sa main sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Si Bombo Lin, si Bari may follow-up report. Lin, sa report na please come in. Subong nga adlaw Bombot Sam ang ika-11 nga anibersaryo sang Super Typhoon Yolanda sang nag-igo ini sa nagligad nga November 8, 2013 nga kung sa diin dari sa aton sa Iloilo naka-record kita sang 217 ka mga individual nga nagkalamatay sa diin ang mga puluyan or mga balay dari na-record sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na 92,345 ka mga balay ang totally damaged, samtang 83,692 ka mga balay sa Iloilo ang partially damaged. Bangod nga pila naman katuig ang nagligad, isa sa mga nangin leso sa bahin sang Iloilo Provincial Government bangod nga tisang nagligad nga mga tuig 2013 do kaangay nga nakulangan sang preparedness ang Iloilo Provincial Government especially sa mga local government units kay tibisan gani Bombot Sam sa mga chainsaw lang bala mga equipment abi sa pag-clear lang abi sa mga dalan after sang November 8, 2013 wala sang bastante nga equipment ang tagsa ka mga local government unit ti sang nagligad to yang administrasyon iya pato sang amay ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga si anay Governor Arthur Defensor Sr. Rason nga tiginhimo man nga top priority ang disaster preparedness tubtob subong nga ginpasa man sa iya nga anak kay Governor Arthur Defensor Jr. lakip ng pag-invest suno kay Dr. Raul Banyas ang provincial administrator sang Iloilo Provincial Government nga tisaman mismo sa tuanay ang provincial administrator sang tion sang amay ni Gov Toto. So dari nag-invest sila sang essential equipment, mga assets, manpower para sa epektibo nga disaster response nga kung sa diin tagtanan nga kabanwahanan kag ang component city ang syudad sang Pasig equipped na Bombot Sam sa disaster response tools gani nga ti masilingyan na yang bastante kita sa equipment subong especially sa disaster preparedness bisan sa mga tawo man lang abi sa mga local government units kag aware naman ang tagsa ka mga pumuluyo kung ano ang ilang obrahon sa tion niya sang kalamidad. Kaya ang disaster preparedness na integrate na ini siya into policy sa tanan nga level halin sa barangay, sa kabanwahanan kag mangin sa tagsa ka mga
eskwelahan Bombot Sam kay ti ang disaster preparedness nga ini nangin or ano man isa man sa criterion sang Department of the Interior and Local Government Seal of Good Local Governance nga ti amo ni siyang ginahatag balang pagkilala award kag recognition program nga tinagakilala sa mga LGUs sa mga local government units naton sa ilang performance sa nagkalain-lain nga governance areas kag ti may ara man sang katuyuan nga inganyuhon ang mga local government units nga ma-improve pagid ang ilang performance kag makahatag sang maayo nga public service sa tagsa ka mga pumuluyo. Ginpahayag man diri dugang ni Dr. Banias nga naka-establish naman ang provincial government sang Governor's Boardroom bilang ano ni siya fully functional nga command center nga kung sa diin na nagamanage dari amo mismo ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa diin ang PDRMO or ang command center nga ini amo ning nagamonitor Bombot Sam sang real-time weather data kag tinaga-coordinate sa deployment mano sang resources kaangay sa mga rescue boats kay ti miara na ang Iloilo Provincial Government ang rescue trucks miara naman kag ang mga relief goods nga tikinahanglanon Bombot Sam. Ang ginahimo diri subong sang Iloilo Provincial Government may ara mano sang housing project ang Iloilo Provincial Government para sa aton nga mga pumuluyo nga yara yan no na bina-situate sa mga landslide prone kag sa flood prone areas diri sa aton sa may probinsya sang Iloilo in coordination man sa National Housing Authority. So matandaan naton nga sa kalabanan ginya naigo or naapektuhan sang Bagyo Yolanda sang year 2013 amo gidya ang sa norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. Yari ba lang ang pahayag ni Dr. Raul Banias, ang Provincial Administrator. 11 years Super Typhoon Yolanda, madamo na siyang nagbago in terms of preparedness. Not only sa probinsya but even sa barangay, sa municipal, kag sa mga institution level, no, katulad sa mga eskwelahan. Kaya ang isagid ka manami nga effects ini, it brought elevated our awareness sa preparedness. So ang aton nga disaster preparedness policies, programs and activities na mainstream nato, no. Boslingon sa na mainstream, may mga polisiya na kita, equipment, mga readiness program sa barangay, sa munisipyo, kag even sa province, sa syudad, kag sa mga public institutions naton katulad sa mga colleges, sa mga eskwelahan. And of course, we have build back better, no, sa aton nga mga infrastruktura kay ti pataas nato ng awareness nga may mga areas nga hindi butangan dapat sa mga struktura katulad sa mga storm surge area. So nagpalayo na mga building, no, kag balay sa higat sang baybay sa mga flood prone area kag sa mga landslide areas. Isa gina subong ka major pillar, no, sa aton nga governance kag sa public administration ang disaster preparedness. In fact, sa 11 years ko nga pag serbisyo diri sa Kapitolyo, alin sa Super Typhoon Yolanda, nakita ginaton, no, ang pag-upgrade sa aton nga equipment, mga assets, responder and rescue assets. Napreparahan na naton kay pag Super Typhoon Yolanda, we have also seen, no, the abject kakulangan sa aton mga LGUs during that time, no. Kay ako I have experienced it, nalibot ko ang tanan nga lugar nga devastated by Yolanda, and even before pa naghalin ng Yolanda, nag-deploy na kami ni Governor Art Defensor Senior sang mga relief goods, and we can hardly penetrate sang mga dalanon pakanto sa norte because ang kadamo gid natumba nga mga poste kag kahoy kag wala sang equipment, no, during the time. Even the province wala kami sang chainsaw kag ang mga kabanuhanan, no, nag-resort na kami sa mga binangon kag wasay sa pag-utod sa mga kahoy nga sa mga dalanon. Oo, so buong makabig na naton nga bastante ng aton nga mga equipment, PA. Yes, bastante na kay
na mainstream na ang aton nga preparedness kag isa ina sa mga talaksan sa aton nga seal of good local governance. Ang probinsya, for example, under sa aton bag-ong PDRR officers kay retired Colonel Cornelio Salinas, we are now working makapasar na gid ang probinsya sa aton nga gawad kalasag no nga awarding program sang Office of Civil Defense kag sang NDRRMC no. So ginamon nina nga by next year we can also be included in the Gawad Kalasag Award. Kag ang preparedness makita mo na gid man ina no sa the past month nga may mga typhoon kita, makita mo na nga ang panghanda ni Governor Toto is really advanced preparedness kaya naga-deploy na kami dayon sa amon nga mga equipment sa Kapitolyo. Kina-ready na naton ang aton mga assets no. Kag ang aton ang mga deployments ng aton relief goods madasig no kay ready ng aton mga responders. Oo, kumusta PA ang aton nga mga evacuation centers? May mga banwa pa kita sa province nga wala sang evacuation center, PA. I'm not very sure no kung may mga banwa pa nga wala sang evacuation center. Pero halos tanan may ara na designated nga evacuation centers. Of course may ara makita nga ginahimo nga mga multi-purpose building o kuning mga covered gym. Yes. Nga are now designed no nga hindi lang roofing lang o kun atop lang kundi elevated na kag may mga facilities na katulad sang comfort rooms kag pwede man na matiniran no for a few days kung mag-preemptive o kung mag-evacuation kita. Kag of course may mga kinobra ang Office of Civil Defense, ang DPWH, nga mga regional evacuation centers nga dalagko no sa Saraga, Carles, I think sa Balasan, sa Concepcion, diri man sa Oton. Damo na sa ginobra nga mga regional evacuation centers nga pwede maka-accommodate sang several hundreds of evacuees. May plan man PA or basi miyara naman ang sabay kay Gov Toto ang magbutang sa like housing units or housing project bala para sa aton nga mga pumuluyo nga tiara sa mga landslide prone, flood prone nga mga lugar PA. Yes, we are now constructing a tawag na mo na resiliency village or resiliency hub dito sa barangay Nangka sa Banwasang Batad no. We have transferred 25 million sa Banwasang Batad para magpatindog dito sang typhoon resilient kag climate change resilient nga permanente nga relocation area kay ang na-identify naton dito may mga areas ditong flood prone area. So gin-transfer naton sugudan subong ang pag-ubra. Kag hindi lang ni typhoon resilient kundi climate change resilient kay may ara kita dira nga mga solar power nga mga supplies sa ila. May ara kita rain harvesters. Ginasugudan naton ina kag may pundo kita sa aton 2025 nga budget for another resilient village. Nabatian Bombo Cham si Iloilo Provincial Administrator Dr. Raul Banyas. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Di isa adto iya ka makabig naton bangungot ang natabo sang Nobyembre 8 no sa aton sining mga kabombo sa sining pag-igo ni Bagyo Yolanda Nobyembre 8 tuwing 2013 no kumadumduman ko pati dito sa may bahin sang banwasang Haniway ang mga nagkalapektuhan sa norte nga bahin sa probinsya sa Iloilo kag halos man tanan. Although diriya sa bahin sa syudad wala man gid diriya siling damo gid ang makabig naton balang o dako gid ang halit nga natabo diri pero may mga halit man sa gyapon nga natuga ining Bagyo Yolanda. No,
isa man sa mga makabig naton iyang maayo nga kinaiya sang mga Pinoy kay ining pagka resilient sa mga Pinoy nga kung sa diinti madasig iya nga makabangon dayon pero magluwas sa amo sina naton iyang mentalidad, no? Nagakadapat sini iya banwa nga preparahan man ang mga palabuton paway taman ginapangayo nga kalamidad kay man kung preparado ikaw hindi ikaw madali-dali sini banwa iyang mabudlayan, no? Just like abi sa pagpatigayon sa mga rescue operation, sa pag-clear sa mga dalan, no? Kag iban pa nga mga sahi sa hilikoton, no? Nga sarang naton gamiton bilang preparasyon sa mga kalamidad nga posible mag-igo padri iya sa aton, just like sa mga evacuation center, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag inang mga preemptive evacuation gid lamon ang labing importante gid. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan sa mga ginbawian sang kabuhi sa ila sining pamilya nga nadulaan sang amay iloy anak, no? Kag iban pang miyembro sang ila sining pamilya tungod man sa halit ni Bagyo Yolanda ti nagaupod man kita sa ila sining pagdumdum sa ilang mga minatay karon kag ang himuon sa aton sining gobyerno amo iyang pasulabihon ang preparasyon batok iya karon sa mga kalamidad. 57 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check ko ang police report ni Bombo Pauline Piliora, lalaki pilason matapos gimbanggaan kay gimbuno dito sa Banwa sang Kalinogo. Bombo Pau sa report, please come in. Ang pilason dere ang isa ka lalaki matapos ginbanggaan kag ginbuno sa Banwa sang Kalino. Ginkilala diri ang biktima nga si John Casipe, 33 anyos ang edad, residente sang Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Samtang ang suspetsado naman o kunang mga suspetsado amo si Jonathan Dominado, 40 anyos ang edad, kag taga Barangay Bayan, Pasig City. Samtang ang isa naman ka suspetsado ginkilala kay Jofil Petes, 31 anyos ang edad, kag residente sa Barangay Luwag, Dueñas, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Miles Geron, ang officer in charge sa Kalinog Municipal Police Station, iya dirigin pahayag nga maunog pauli na tatani sa balay sang live-in partner sang biktima sa Banwa sang Dueñas. Sanggin na kung samtang nagamaneho ini siya dara sa may taytay sa boundary abi sang Alibunan kag sang Banban, ginbanggaan ini siya sang mga suspetsado kag ginabuno sunod diri sa iya nga ginpunggan pa niya amo na nga ang pilas nga naagom niya sa may kamot ini Bombocham kag tatlo ini ang mga suspetsado apang sunod dito sa panaysayon man sang biktima naglumpat ini siya sa taytay kag wala na makitaan ang isa ka sugid dito sang biktima nga suspetsado. Sa karon arin diri sa o kun ara sa Kalinog Municipal Police Station ang duwa ka suspetsado kag hindi sila magtuad kung diin abi ining isa ka suspetsado kag wala nila ginaako ang krimen man nga ginubra nila Bombocham kag suno sa iyala nga hindi man ni sila gid magkilalahay do kilalang lang abi sa biktima sa ngalan lang apang hindi niya matumod kung ano gid man ang matuod nga rason. Nahibaluan man diri Bombocham nga ara man ni sila sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon ang nasambit man nga mga suspetsado. Yari balay pabati naton sa atong mga kabombo ang ato nang in-interview kay Police Major Miles Geron, ang officer in charge sa Kalinog Municipal Police Station. Victim natin ma'am si John Casipe, ma'am, 33 years old, single siya ma'am, taga Barangay Alibunan man. Tapos isang kagabi ma'am, November 7, mga 9:30 sa gabi, papuli ini si mamang victim naton sa balay sang talibin niya ma'am dito sa may Dueñas. Pag abot si ma'am sa may taytay, boundary nila si ma'am sang Barangay Libunan kag Barangay Banban, parahan siya ma'am sang tatlo ini ma'am ka mga suspect. Kag amning din buno siya sang isa ma'am si Jonathan Dominado. Pero na uyatan niya ang kutsilyo ma'am, na natila siya. Kag ang upo di Jonathan nga duwa ma'am si John Prel, kag ang isa di kilala, amo to nagsaputi dayon siya ma'am, gastigo siya.
Ano ko na sir ang motive nila nga agin ubranin nila sir ang amo ni nga crime? Wala man ma'am. Kumbaga daw hinubog lang kay puro hubog ma'am. Daging trippingan lang guro ining nag-agi ma'am. Kaya gin para tapos yung gastigo nila ma'am. Kilalahay ni sila sir? And kilalahay man ma'am kasi sila sa barangay pero hindi sila yung mga daw lapit kay bilang nga kilalahay. As in, kilala lang. Balis na gabi ang pag-respond nila ma'am, duwa lang daw naabdan. Ang isa nakaplagyo kay naglumbat sa may dalaw sa suba ma'am. Tapos madula na kay dulong. Ginmakot naman ng duwa ma'am. Hindi todo pag inuwala man sila ma'am. Na wala sila kung yan nagpanakit. Pero sila gitodlo sa ato ni victim nga naglambay tapos nagrastigo siya ma'am. Wala man ma'am, wala man daw siya sala sa mga tao nga ma'am. Ang victim na to ma'am, driver na siya sa dump truck ma'am, dili mo sa libunan. Tapos dili mo siya kapuli, ay isa lang ka barangay, kumbaga dalapitaan nila Manila mga sitio, pero dito sa tanay mapuli sa Calibinia, para sa Madueñas. Bali ang isa nila sir kaupod na identify ini. Hindi niya kilala ma'am sa sang ato niya victim. Tapos ang suspect hindi mo siya maglugid sa ngalan, hindi mo to nila kilala. So posible naman mapasaka ma'am, siguro ma'am sa physical injury. Depende ba ito ma'am sa medical certificate siya kung ang kadugay ang i-recommend sang doktor ng healing period niya para ma-determine natin kung mapasulod siya sa serious or sa slight physical injury ma'am. Pero ang nabatian diri sa atong makabombo si Police Major Miles Geron, ang officer in charge sa Kalinog Municipal Police Station, nakaagom ini siya no bombo cham. Sa na-mention naton stab wound sa iyang right thumb o kung sa right niya nga kamot no kag samtang man nakaangkon maini siya sa lagob sa iyang liog kag hematoma sa iyang forehead o kung sa iyang agtang kay tigin kastigo pa ini siya luwas nga gin buno abi bombo cham. Alright, ang problema lang kay siya kilala kung sino nagbuno sa iya. Amala na kagati may isa pa sila kaupod bombocham ngati hindi man mag-ako ang duwa kung hindi man nila matudlo kung sino nga tong isa pa kaupod nila kag hindi man nila ma-admit ining ginubra nila man nga sa crime bombocham sa nasambit man nga banwa. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Villora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Villora sa imo sininga police report. Alang-alang na ginaton sini nga Chimpo, no? Adres aton nga pagpangalagan tugyan tang iban sini nga mga balita kag impormasyon sa iban sini News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga.
Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan, mga kabombo. Welcome na sa kahapon lamang program kaupod nyo si Tita Regine. Check natin ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas
kabombo, 47 days to go before Christmas. Ano na ang schedule sa Christmas party nyo da? Kay mang gate crush ako. Joke. Well, mga kabombo, I hope nga everyone is so ready and excited. We're gearing up for the Christmas and ang Christmas preparation is ara na gid. Anyway, sa suni nga hapon, before sa ating mga Christmas stories, by the way, may mga Christmas stories na kamuda, pwede nyo ma-share ha, email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you may send your stories na ginsulat sa kahapon lamang program DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Of course, for today, we have new set of stories. And may I just remind again, si Lola Nanang, ang ato nga pag-interviewon, diri tomorrow, Lola Nanang, can you make it tomorrow? Diri sa estasyon sang Bombo, or ma-video call lang kita. Sige, let me know ang imo nga sabat. Alright? Ari na ang ato nga song para sa inyo tanan as I welcome you all from Kent Lemuel Espaltero. Chatbox. This is Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Nung una kang makita ko pa nagduda ang nakagat, baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil. Lahat ng website, inalam at kinikit. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss. Basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay sa bukid. Pagmamahal ko, iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay. Kilig lang ang akin, naka-active pero di namamansin. Naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba kikita, commute na ba o unfollowed na? Di lubos ba isip kung anong ikakanta? Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss. Basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay sa bukid. Pagmamahal ko, iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay ako. Alright, message lang, chat lang. Kent Lemuel Espaltero, Chatbox. Good afternoon again. And hello sa mga nag-review dira sa aton. Thank you so much, Gids, sa inyo for being there. And kumusta man ang mga istorya ninyo dira? Basta may ara man, ha? Pwede nyo ganyan ma-share.
diri sa KLP. Oras naton, it is now 2:20 in the afternoon. Kagang aton unang sulat is from Jesusa. Dear Tita Regine. A pleasant afternoon to all KLP lovers, letter senders, and all my classmates out there. And also to you, Tita Reg. Tita, do you believe in miracles? For me, yes. Ako yes man. Because many instances that God saved my life if you call Him with sincerity in your heart. Una, aksidente sa bus. Ikadua, capsized ang pump boat. Ikatatlo, nagmasakit sa polio. Ikaapat, jutayan lang ma-rape kag patsyon sang tawo. I met also an accident sa train going to Iloilo. Naoperahan sa, is this Abdo? Nagkabato sa kidney, na COVID, kagat sang ido kag kuring. Kadamo pa kung isa-isahon ko. Pero God saved my life. Because every time nga ma-encounter ko inatanan or na-encounter ko inatanan, I put my trust in Him. I ask forgiveness and surrender fully myself to Him. Because kung will niya na, no? Kung will na niya nga kuhaon kita, wala na kita sang mahimo. Maybe it's not yet my time and God wanted me to serve Him. So sa kay Lolo Dencio dira, Lord, don't lose hope ha. Ask the Lord for guidance. Pray fervently, read the Bible, Psalms 91, 23, 51, and ask forgiveness sa mga kakulangan mo sa iya. And always remember, God is bigger than our problems. God loves you so much. Kay diri pa lang sa duta, ginpasambit ya ka sang iya mga pains. God says, if you want to follow me, deny yourself, take up your own cross, and follow Him. Offer to God your pain, your wounds. If our families abandon us, but God will never leave us. He promised to be with us. He did not promise us a bed of roses, but to be with us till the end of time. Lolo Dencio, cheer up, don't lose hope. We are praying for your cares in a distance. We love you, Lolo Dencio. God bless and be strong. Till here lang, Tita Regine. Bye-bye. Till next letter. Praying for your good health. And keep safe always. Love you. P.S. Hi, Parpar. Kasadya sa interview mo kay Parpar, Tita Reg. Ugani, no? Ay, parang part 2 sa imong story. Di na to. Nag-promise ka bala, Parpar. Please take the time, ha? And Tita Reg, enjoy gid ko pamati kag sa story man ni Aguila. Very respectfully yours, Jesusa. Parpar, ask the Lord to give you a right partner, for it's not good for a man to live alone. Someday, makakita ka gid kung hindi ka mo para sa isa kag isa ni Queen. So God bless and more power. Sorry sa penmanship ko, tita ha. Short lang ang mga letters ko kay gasakit mata ko kung dugay nga sulat. Amo na gid na kung senior na. Hehehe. Sa liwat, Jesusa. Jesusa, you just cheered up, no? And lifted the heart of Lolo Dencio. Naway gina siya kakanmi sa pagpamati. And I'm sure nga he appreciates your words of comfort para sa iya and especially ang mga prayers para sa iya. May problema, akong mga short lang ang mga stories. And also pa nga si Parpar has also been reminded that through you nga may utang pa siya gali diri nga another story, ang part 2 nga gin-promise niya sa aton. Ewa sila nagdayunay ni Queen, pero may anak subong si Parpar ha, pero wala siya partner.
Di, parpar, di nang imo nga parto sang story. Anyway, na-remind ka na diri ni Jesusa, kag ni Tita Reg. So, salamat gid sa liwat sa imo Jesusa. Alas 2:25 ang aton nga oras. Magapanubalik kita pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote.
Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Fallanis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-balak mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o Kita diri sa KLP 2:36 in the afternoon from Inbi naman ang aton nga next story. My dearest Tita Regine. Hello mga classmates ko sa KLP, all staff and members of Bombo Radio Philippines. Sa imo tita, a blessed afternoon. Tita Regine, hindi bala ang tao may sariling kinaiya? Individual differences? Even identical twins who could hardly be identified in their body build and face, makita sa ilang mannerism, ugali, o hindi gani sa ilang paglantaw sa iban. Makilala naton kung sino si Ana or hindi gani si Maria. For sure, I know your reaction is positive in this matter. Siyempre naman, ang tao, kung maayo ang iya relasyon sa iya isig katawo, malipayon siya. Labaw pagid sa aton Creator nga nagtuga sa aton. Ang aton mahal nga Diyos nga nagtudlo sa aton sa greatest virtue about love nga makita sa iyang mga kasuguan. Ang pagigugma sa Diyos labaw sa nga tanan kag sa aton isig katawo, parehas ang pagigugma naton sa aton kaugalingon. Kung matuod kag tampad ang aton nga paghigugma sa aton mahal nga Dios kag sa aton isig katawo, hindi naton mahimo ang pagluib, pagtraidor sa iya. Hindi naton mahimo ang paghilabot sang iya mga butang nga waay makalisensya sa iya. Hindi kita magkaibog sa iya asawa, o bana, o manggad man. Kay nga, kay insa, mga violations dia sa iya mga kasuguan. Mga halimbawa nga kasami maviolar sang kadaman. Kung aton permi madumduman, how God loves us, ang pagbuwis niya sang iya kaugalingon para sa pagluwas o kung pagsalbar sa aton, sigurado, hindi naton dia nga violation mahimo. We're very much willing to become very obedient with His will to follow sang iya nga 10 commandments nga nagagiya sa aton for us to avoid committing the 7 cardinal or original sins para hindi kita magdinalok kundi magmahinatagon sa mga nagakinahanglan. Hindi kita magkaibog sa asawa o kung bana sang iba kag sa ila pagkabutang. Hindi magpabugal-bugal, hindi magkaulag, flirting with the opposite sex, hindi magkahisa sa iba kay siya gwapa, maaram, may ikasarang, hindi ikaw magkaakig sa imo kapareho nga waay kabangdanan. Kag hindi ikaw magtinamad para sa imo kaayuhan. Dapat gid man naton daya tanan likawan to show and to prove that there is a true and sincere love nga nagareign sa aton tagipusoon, sa aton nga mga isig katawo, kag sa aton pinalangga nga Creator above all.
Dapat naton mahibaluan nga ang kalipay comes from relationships. Taken from earth's hope, man's restoration, people live among so many relationships. Kung ang relationship nag-range from spouses, children, and parents to mothers and daughters-in-law, sa halin sa relatives, friends, kag neighbors, sa mga colleagues and superiors, all are exquisitely connected harmoniously with beautiful sentiments and respectful, loving feelings. A person would feel happy. Apang ang pag-build sang constant, endless happiness, kinahanglan natin mag-establish ang maayo nga relasyon una gid sa aton nga Dios. So amo ini ang aton ginatawag nga vertical relationship with God. No matter ano kita ka manggaranon, ano kita ka popular, ano kita ka powerful, it does not guarantee sang long-lasting serenity o kon kalipay, happiness. A person may reject God, but apart from Him, no one can truly be happy, much less exist. Dr. Hunay Sacho, a Korean scientist who devoted his entire life to observing human cells in the electron microscope, left these words. The will of the Creator works all throughout the universe, and in the form of a gene, His will is engraved in the human body. So human beings who live in harmony with God's will survive longer, and those who don't fall untimely. Ang maalam nga si King Solomon, na-realize niya ini in his own experience. He has made everything beautiful in his time. He has also set eternity in the hearts of men, yet they cannot fathom what God has done from beginning to end. The eternity in the hearts of men that works in their very genes ang gindisenyo para sa ila agud nga pangitaon ang maayo nga relasyon sa aton nga Dios. When that desire is truly met, human beings can feel constant security and happiness. Now, all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandment, for this is the whole duty of man. Ecclesiastes 12, verse 13. Amo gidia ang naplastar nga programa sa aton Ginoo. Way ikaw kabalakan, way ikaw kahadlukan, kung ikaw matinumanon nga tumuluo sa iya kasuguan. Don't mind the demons on your way. Samtang ikaw nagasubay sang dalan sang cross, pakadto sa kahimayaan. Mahadlok na sila manghilabot sa imo. Because ang imo nga mga guardian angels ara gid sa imo. So fear not the demons. Mangud ang Ginoo, ang Dios ara sa imo. So Tita Regine, besides our vertical relationship with God, may diaman nga horizontal relationship with people. For man is not designed to live alone. If you take a look at the Chinese character for man, duwa ka sticks nga nagalin nagalin against each other. So this means that man can't stand alone. Hindi niya kaya nga siya lang isa. So it takes two to depend on one another and live. Procreating another human being takes a union sa tunga asang lalaki kag sang babayi. Human sa Chinese character also implies relationship between people. With such inseparability among human beings, broken relationships bring pain and frustration. The people involved, they feel uncomfortable kag hindi sila happy. So we are bound to mingle and live in harmony with each other. Kay we naturally feel satisfied kung may ara kita harmonious nga sosyedad. But
kung ang discord ang magpangibabaw, ang kagamo ang magpangibabaw sa aton nga mga relasyon with one another, all of us become miserable. So si Jesus, ginhatag niya ang very precious, more than life itself kind of principle concerning these God to man and man-to-man relationships which defines our very own existence. Nagsiling siya, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments. Love is the fountain of life, kag happiness. Jagid nato na batyagan, kung do paano kita i-bind sang gugma, nga amo ang nagapatunga sa aton nga relasyon sa Diyos, kag sa tao. So thank you so much, Tita, for reading this episode. More power sa imong program and more blessings sa imong family. Truly yours, Inbi of Iloilo Province. So again, Inbi, salamat gid indeed, no? Ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo is very important. That's why we go closer to Him, we come to Him para nga mas mangin closer ang aton nga relasyon sa iya, and at the same time we also work for a closer relationship sa aton nga mga pinalangga. And even, no, those nga very difficult to love, we have to love them also. Thank you again, Inbi. Oras natin, it is now 2:47 in the afternoon. Magapanumbalik kita pagkatapos lang sa pinakamay importante ng mga pahibalo. Yari ang masunod ng mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasi. Alas 12:53 ang aton nga oras, pwede pa kita maka one letter from Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine, good afternoon gid. Abi mo karon nga aga, nagpamati ako sang misa sa Harrow Metropolitan Cathedral. Medyo hindi maayong akong pamatyagan, pero really, I was inspired kanami isang messages ni Monsignor Oso. Bala mo tita, every Sunday, nagapamati gid ako sang misa sa Bombo Radio lang. Kay hindi mag-allow ang akong nga health para nga maglakat ako. So nanamian gid ako magpamati, kay akon man nadumduman sang unang panahon na wala pa ako sa doon nag-schooling, kaghasta sang elementary pa lang ako. Tita, akong subong nadumduman nga sang una, pero migid ako nag-catechesis, nag-entra sa Flores de Mayo, bisan maulan o nagabagyo sadto, nga ako lang gani isang nagakadto sa simbahan. Di ang siling ni Monsignor Oso, parte sa decent clothes, hambal niya, kapin pa mag-attend sa misa,
Hindi man nga ang decent clothes malahalon, attractive, kundi nga formal o manami maugdang nga tulukon. Furthermore, ang siling niya nga hindi daw Christmas tree. Hindi nga daw Christmas tree, puno sang alahas nga nagapa-attract sa ibang nga mga tao kapin pa sa opposite sex. Tita, akon subong ni dumduman nga nagasimba kami sang ang panapton o bayo nga below the knee, sleeveless, tama kapikit sa lawas kag madalom ang neckline. Sang una nga tiyempo, nagagamit kami sang itong makorodong sa ulo o kung kaisa, bisan panyo lang kung may ginabutang sa ulo. Karon wala na ikaw makita nga may kudong sa ulo. Piket o shorts ang panapton nga ang mga kamot hindi sang prayer book ang ginakaptan kundi cellphone. Tita isa gani ka bes. Tungod nga permi first mass, 5 to 6 early morning ang akong ginasimbahan. Ang akong blouse gali baliskad. Kay balan mo tita, medyo madulom ang suga namon. Mayo lang tita, ang ako niya dating pupil. Nung nakakita, kaginsingganan ako. Tiluyag ko ang first mass. Kay madali. Madali kag temprano pa tapos na. Unlike sa second mass, 7 to 8, ay, ito kadugay na matapos. Ang isa pa tita, ang akong hindi malipatan, nga permi ako nag-entra sa Flores de Mayo. Nasadyahan man ako maglibot-libot sa banwa, pangita, mangayo sa mga bulak. Ang amon palma, paklang sang saging. Kag ang ginasabwag namon, kadena di amor o zenya lang. Ti ang bulak nga rosal kag roses kag kamya, ginahimo namon nga palma. Permi man ginatagaan kami pamahaw o merienda sa tong panahon. Tita isa ka bes, rain or shine, wala gid ako nag-absent sa catechesis. Amo na gani, permi ako may prize o kon premyo. There are times nga ako lang o duha lang kami nag-attend kung tag-ulan. Kada present ka sa klase, may ticket nga ginahatag ang teacher namon sa catechesis. So kung madamo ka tickets, may premyo ka man. Tita isa ka bes, jutayan na ako mabungguan sa tricycle sa magsimba ako sa first mass. Tungod nga sang una, ang kalsada, lubak-lubak. Di napili ko ang dalan, wala pa sad to sang street lights. Mayo lang, nakaluyan ako ni Lord Jesus. Kag wala ako nabungguan. Halinsad to, hindi na first mass ang akong ginasimbahan. Tita sang Mayo naman, may Santa Elena, kagin pa-entra naman ako bilang dama sang Santa Elena. Tita ko hindi ako mag-entra, ginapilit kid ako kay sila lang ang bahala sa akon bayo kag pagwapa or makeup. Bayad sa beauty parlor. Pero mi ako ginapa-entra kung may palagwaon sa simbahan. Bisan hindi ako mag-entra kay wala ibayad ang ako nanay kag tatay, pero ginapilit ako mag-entra kay sila man bahala sa akon panapton. Tita bisan miss gani ginapasali ako kay hindi man mahulaan sina tatay kag nanay. Para mo tita, kalabanan, matahom o gwapa ang ginapa-entra. Kundo hindi man matahom, pero katamtaman lang ang beauty kay mahinhin kuno ako sa dong unang panahon. Tita Regine, kung wala ako pa masugid sa imo o nalipat lang ako, way back 2021, 2022, reminded lang ako subong kag naghatag sa akon sang inspiration sa mabatian ko kaina ang mga messages ni Monsignor Oso. Tita, for your information, may ara ako iba-iba nga record notebook. May ara ako nga record notebook sa kasaysayan, mga birthday dates, mga gifts given, and gifts received from friends. May record man ako sa mga allowances kag kung ano-ano lang. Recorded tanan. Bisan gani sa mga sulat ko, send or read already, my dates, persons involved. I mean, naga-deliver dira sa Bombo. So, abi mo tita, hindi ba lang send letter ko, may date kag letter read, may date man. Pag mabasa mo, check. Kag kung hindi pa mabasa, may X sa before sang number. Kani tita, madamo na ako na send dira sa imo, nga wala pa nabasa, correct? Correct din, Lola eh. Sabi mo, may 3 or 4 naman ako nga ready na nga makasaysayan to be sent, yet may ready man ako agin sarilang sikap na declamation pieces sa Tagalog.
Amo titaw nagpahuway-huway ako, kag may madumduman ako nga luyag ko i-share sa imo, gilayon mabangon ako kag magsulat para hindi ko malipatan kag makuha sa akong isip. Ando hindi ko malipatan. So tapuson ko na lang ining akon nga sulat. Salamat gid sa imo nga pagbasa, sa imo nga patience sa akon. More power to your program. Lola Amparing. Lola Amparing, ginapayuho mo na naman ako. Kag nanukot ka naman. Joke lang. Amo ko nga ni Lola. Yes, gid. Gina-acknowledge yun na. Damo ka pa di letters nga wala nato nabasa. Pero ginaamat-amat ta lang. Sige. Alright. Sige lang daya ang pagsulat mo. Ipadala lang diya. Kay ginatsyempuhan ta gid na, no? Pag pang isa-isa ta ina. Basahon ta gid. For your own stories, mas may plano ka mo, ha? Nga i-challenge ang kadamuon sang stories nga nasend na diri sa ato ni Lola Amparing. Pwedeng gid nga mag-umpisa man ka mo. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagapamaypay na si Tuyang Ermitania. After Tuyang, it's Provincial Jail, kag after sa Provincial Jail on Dear Diary. Mga dramas nga inyo gid nga gina-enjoy every afternoon after sang KLP. So maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow with our interview sa kay Lola Nanang. Sa gihapon, inay inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.